Lubos nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagpamalandong sining Semana Santa, ang RMN DYHB BACOLOD 747 kHz. Imong mga kamo, ginatugyan ko ang akong espiritu. Dinalan gikan kay Ginoong Hesukristo nga nag-antos kag napatay sa krus para tubson ang sala sang kalibutan. Sa sini nga kaangtanan, ang RMN DYHB BACOLOD nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsilibrar sang Semana Santa. Ipalapnag ang mando nga ini. Sa ikanapulo kag 3 nga adlaw, sang ikanapulo kag 2 nga bulan, pagalaglagon, pagapatyon kag pagapapason ang tanan nga Hudiyo, pamatanon kag tigulang, mga kabataan kag mga kababainan. Maglalaglagon kami tanan. Magkapapaso ng tanan nga kaliwat sang Hudiyo. O Diyos sang Israel, luwasa kami. Ipaiway ang paglaglag sa amon. Nga si Harang Esther, nagabot ang tiyon nga mag-atubang siya sa hari, kag magpakitluoy para sa amon kaluwasan. Siya gilang ang makaluwas sa amon tanan. Ininang tiyon agad ibuyagyag niyang kamatuurang nga siya, isaman ka Hudiyo. Nahibalansang tanan nga ang pag-atubang sa hari kung wala ginapatawag. Nagakahulugan sa kamatayon sa bisan sino man. Magluwas lang kung tanayan niya sang iya setro nga bulawan. Kag ako, wala ako makapatod kung balaitan ay niya sa ako ng iya bulawan nga setro. Hapang ipasimpalad ko ang kabuhi ko. Ho, maatubang ako sa hari. Kag kung mapatay man ako, batunon ko ang akong kamatayon. Lamang maluwas lang ang akong katawhan. Ang RMN Radio Mindanao Network sa pagbuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsaulog sang Semana Santa, magapabati sa inyo sining kasaysayan nga gingika sa pinanid sang daan nga katipan sang balaan nga kasulatan. Ang kasaysayan ni Harang Esther. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gulitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide.
Sugura naton sa pagsaysay ang kasaysayan ni Hudasa o kun Harang Ester sang panahon ni Haring Asuero. Ang hari nga nagagahom kutob sa India tubtob Ethiopia nga ang palasyo na hamtang sa banwa sang Susan, ang banwa nga ginaistaran sa magtiyo nga Hudeo Mardukyo kag Hudasa. Ilo mulo-mulo nga hinablos ni Mardukyo nga iya ginayob kag ginkabig nga matuod nga anak. Matahom kag huben si Hudasa. Sa ikatlo nga tuig sang paglingkod bilang hari ni Haring Asuero, naghiwat siya sang isa ka fiesta para sa mga prinsipe kag dungganon nga tawo nga nagapuyo sa duog nga nasakpan sang iya ginharian. Daw wala sang katapusan ang paglabay sang malawig nga prosesyon sa mga dinapit padurong sa palasyo kag ginkatingalahan ini ni Hudasa. Ginuusisa niya sini si Mardukyo. Mardukyo? May ginahiwag nga fiesta ang hari anak, si Haring Asuero. Ha? May kahilaptanan ayhan ina sa aton nga mga Hudeyo? Ayhang wala man Hudasa. Apang tanawon lang naton. Ginhiwat sang hari para sa mga prinsipe natapos sa sulod sang isa kagatos kag kawaluan ka adlaw. Kag pagkatapos sini nagdulot man ang hari sang fiesta para sa tanan nga katawhan sa palasyo. Sadto nga mga tinion, nagahiwat man sang kahiwatan si Harang Vaste para sa kababainan sa palasyo. Sang ikapito nga adlaw sang kahiwatan, ginpatawag ni Haring Asuero sa iya pito ka mga salaligan si Harang Vaste, agud ipakita kag ipasundayag ang katahom sang iyahara sa mga dinapit. Tawgan ninyo si Harang Vaste. Silingas siya nga isuksok niya ang hinarianon nga bisti kag korona. Kay luyag ko'y pasundayag sa tanan ang iya katahom. Patuman, Haring Asuero. Nga nakasugos niyang hari. Ipasundayag ko niya ang katahom ni Harang Vaste. Wala pagid matabo ini. Karon pagid lang kag batok ini sa kasuguan. Kita sa mahimo. Magluwas sa pagtuman sa sugos ang hari. Ako? Ginapatawag sang hari? Oo, Harang Vaste. Hindi ako. Dinadilian ng mga babae nga magtambong sa kasadyahan na ginahiwat sang hari. Supak ina sa kasuguan, hindi ba na? Oo, matuod. Apang amoy na ang ginsugo niya sa amon. Hindi ako makadto. Inang ihambal sa iya. Supak sa kasuguan? Kay sino kasuguan? Mahimo na ba lang supako ng akong luyag? Oh! Ginsupak ang akong luyag sang akong mismo asawa. Si Harang Vaste! Oh!
Maanggid ang kaakig ni Haring Asuero sa pagsupak sang iya hara sa iya luyag, apang ang matuod, husto ang ginbuhat ni Harang Vasti. Supak gid man sa kasuguan ang ginapahimo sang hari sa iya. Ginpatawag niya ang mga mangin-alamon nga nakahibalo sang kasuguan kag paghukom. Isa sa ila amo si Mimukan. Ano balang himuon naton kay Harang Basti bangod wala siya magtuman sang akon sugo? Si Harang Basti, wala makasala sa hari, kundi sa tanan nga prinsipe, kag sa tanan nga katawhan sa bugos nga ginharian. Kayang ginbuhat sang hara, magalapnag sa tanan nga kababayinan. Kag ini, magasugo sa ila sa paghimo sang ila mga bana nga talamayon sa ila mga mata. Gani bangod sini. Nagakadapat nga ilisan ang hara. Ihatag sang hari ang harianon nga kahimtangan sa isa nga bagay kag nagakadapat nga manginhara. Talos ni Harang Baste. Ang ginpahayag ni Memukan, isa sang mga mangin-alamon sa palasyo, nakapahamuot sa hari kag sa mga prinsipe, kag gintuman sang hari ang ginpamulong ni Memukan. Gilayon nga nagpadala siya sang sulat sa tanan nga puod, suno sa ila pulong kag pagsulat, nga ang tagsa kalalaki magagahom sa iya kaugalingon nga puluyan, kag magpamulong suno sa hambal sang iya katawhan. Sang malugpayan ang kaakig sang hari, ginsugo niya ang iya mga salaligan. Magpangita ka mo sang Koben, ulay kag batahom nga babae. Agod italos kay Harang Basti. Gilayon nga naglakat ang mga salaligan sang hari agod tumanon ang iya mando. Natapos gid man ang fiesta nga gindulot sang hari, kag tungod sa natabo, indi mapahamtang si Haring Asuero. Adlaw gabi, indi mahimos ang hari sa pagpanumdum sang ginbuhat ni Harang Vasti. Nagpabilin nga amo sini ang hari sang pila ka adlaw, tubtob nga nag-abot sa palasyo ang isa ka lalaki. Ini nga lalaki nagpakita sang tuman nga kabalaka kag pag-ulikid sa hari. Ginaatipan niya ang hari sa tanan nga mahimo kinahanglan sini. Haring Asuero, luyag mo bala mag-inom sa bino? Luyag mo bala ang mga babae nga mga manugsaot nga gikan sa Ethiopia kag India? O kung luyag mong isa ka manugbasa nga magbasa para sa imo, Haring Asuero? Sino ka? Ako si Aman. Aman. Isa ka Persyanhon, taga Media, o kung isa ka Hudiyo, o ano? Hindi ako isa ka Hudiyo, Haring Asuero. Isa ko ka Agagnon. Gintunan sang maayos ang hari ang dagway ni Aman. Tungod sa tuman nga pagkabalaka nga ginpakita sang lalaki sa iya, nahamuot ang hari kay Aman. Ginalagaran siya sinisang maayo kag nalipay gid si Haring Asuero. Oh, maayo ka mag-alagad, Aman. Salamat, Haring Asuero. Nag-abot ang mga ginsugo sang hari kag madamo ang dala nga mga babae suno sa luyag sini. Ginatipan sila ni Higay ang sulugoon sang hari nga nagatatap sa mga babae. Ginhatagan niya ang mga babae sang bisti, pahumot kag tanan nga galamiton sang mga ini agud magtahong pagid sila sa panulok sang hari. Apang wala gid sang bisan isa sa ila ang nakapahamuot sa panulok sang hari. Wala sang isa sa ilang katahom ang magatupong sa katahom ni Harang Basti. Wala ko sa naluyagan sa ila nga matalos sa hara. Mahimo ka muliwat sang pahibalo.
Nga ang tanan nga hoben, matahom kag ulay nga babae sa bugos nga ginharian. Magkari diri sa palasyo sa Susan. Agod pilian ko sang matalos kay harang baste. Ikaw, sino ka gani? Ako si Aman Haring Aswero. Oo, matod. Ikaw si Aman. Ang agagnon? Oo, Haring Aswero. Lagat. Tanawa ko naghahanda na ang mga ginsugo ko sa pagpalapnag sang sugo ko. Ito na, Haring Aswero. Naghahanda na sila. Oh. Maayo kagid mag-alhagad, Aman. Maayo kagid. Ang mando nga ini nakalabot sa ihibalo ni Mardokyo tungod permis siya nagalagaw-lagaw sa atubang sang palasyo kag sa mga dalanon sini. Ginsugira niya si Hudasa o kon Esther na tungod sini. May bahibalo nga ginpalapnag ang hari sa bugos nga ginarian. Ano tiyo kung Mardokyo? Bahibalo nga nagabmando sa tanan nga huben, matahom kag ulay nga kababahinan sa pagkadto sa palasyo sa Susan. Agud mapilian sang hari nga talos sa iya hara. Nga sa among gid sina nga paagi ang pagpili. Tanan nga huben, matahom kag ulay nga kababahinan. Tiyo kung Mardokyo. Oh, hindi. Hindi ka magsiling nga ako. Hindi. Hindi tiyo kung Mardokyo. Isa ako kahudeyo. Ang Persyanhon nga hari. Hindi gusto sang isa kahudeyo nga iya manginhara. Ang bahibalo nga nabasa ko, wala nagasiling ang tanan lang nga Persyanhon, Egyptianhon. Ang tanan nga gikan sa India, kundi tanan. Tanan-tanan nga huben. Matahom kag ulay nga babae nga sakop sang iya ginharian, ginapakadto niya sa palasyo. Kag matahom ka anak, huben kag ulay. Tiyo kung Mardokyo. Magpasimpalad ka. Apang ngalan ko. Hudasa. Makilala gid ako nga isa ka hudeyo. Kung amo, hindi ka na si Hudasa sumugod karon. Tiyo kung Mardokyo. Sugod karon, tawgon ko na ikaw sa Persyanhon mo nga ngalan. Ang ngalan nga Esther. Ilang kahulugan sa ngalan nga Hudasa sa Persyanhon nga pulo. Sugod karon, hindi ka na si Hudasa, kundi si Esther na. Nagligad ang pila ka bulan, isa ka gabi nag-abot ang mga alagad sang hari agud kuhaon si Hudasa. Si Mardokyo ang nag-atubang sa ila, kag matapos sila makahambalanay, gindala niya ang mga alagad sang hari sa atubang ni Hudasa ukon Esther. Amoy ning mga alagad sang hari Esther. Imo na ini kay kayunan. Pagkanto ka sa palasyo, agud makita ka sang hari. Apang, hindi pa ako handa. Wala ko pa matapos ang... Esther, mando ini sang hari. Oo, tiyo kong Mardokyo. Hindi kid pag-ibuyag-yag ang tanan, Esther.
Paalam, mister. Maglakat ka na. Nahangpa ni Esther ang kinbuhat sa iya tiyo. Luyag sini nga ilikom ang matuod-tuod nila nga pagkatao nga sila Hudeyo tungod makapaayo ini sa ila. Gindala si Esther sa harem. Namaguhan siya sa gahod sa mga babae sa sulod, kag wala siya maanad sa paggamit sa mga galamiton para sa pagpatahom sa isa ka babae. Ano ini? Para sa imo, agud magtahom ka pagid pag-abot sang kahigayunan nga iatubang ka sa hari. Sa sulod sang 6 ka bulan, magpaninlo ka paagi sa lana kag mira. Kag sa sulod pag isang 6 ka bulan, sa pahumot kag iba niya gamit pang patahom. Hindi ako makahibalo maggamit sinitanan. Tudluan ko ikaw. Kag Pagkatapos, iatubang ka na sa hari. Magpili ka sang luyag mo nga isuksok. Sa mga huluyason nga naluyagan mo kung dalon ka na sa atubang ni Haring Asuero. kinahanglan ko ang bulig mo sinihikay. Sa tanan nga tion, Esther. Samtang nagapaabot si Esther sang adlaw nga iatubang siya sa hari, si Mardukyo naman nagadayan-dayan adlaw-adlaw sa atubang sang gawang sang balay sa mga babayi sa paghisayod kung ano na ang kahimtangan ni Esther kag kung ano ang himuon sa iya. Madasig na nagligad ang binulan, tubtub nag-abot ang kahigayunan ni Esther agud mag-atubang sa hari. Karon ang tiil sa pag-atubang mo kay Haring Asuero, Esther. Ha? Oh, hindi pa ako handa, higay. Oh, anong ihambal ko sa hari? Mahambalang gimabalan niya ako. Maano ako? Mapungko ko matindog. Pananglit abi may mahimo ako nga makapaaki sa hari sa akon mga sa akon. Chutayan lang ako matapinas. Higay, anong matabo kung hindi ako mapilian sang hari? Anong matabo sa among tanan nga hindi maluyagan niya? Kalabanan sa mga babae nga nagapabilin sa isa ka balay. Balay sa mga babae sa idalom sang pag-atipan ni sa asgas. Kag ginapakadto sa hari kung ginakinahanglan siya. Kung amo, dali na higay. Nga, nag-amo ka na. Ha? Naa, hindi pa bala husto ini? Agud magdugang pagid ang kataho mo. Magsuksok ka sa pulseras. O ano? Ikaw pili para sa akon, higay. Palihog lang. Sa bulig ni Higay, nagdugang pagid ang katahom ni Esther nga sang makita siya sang hari, nadula ang katakasini nga dulot sang madamo lang ang kababayinan nga wala makapahamuot sa iya. Ginhambal niya si Esther, kag tungod madamo sang pinunan ang babae gikan sa iya mangin alamon nga tiyo nga si Mardukyo, nalingaw ang hari makighambal sa iya. Labi pagid nga nahamuot ang hari kay Esther. Gintulok niya si Esther sang malawig kag nakadayaw gid siya sa babae. Esther, matahom nga ngalan. Subong katahom sang imo dagway. Ikaw ang labing matahom sa tanan nga mga matahom nga kababayinan nga nag-atubang sa akon. Esther, sugiyay ako. Sa diin ka nagapuyo. Taga diin ka? Gikan ako sa Susan. Diri lang sa Susan? Oo, Haring Asuero. Gikan ka man lang gali diri sa Susan. Oo.
Oh, diri man lang gali malapit sa akong palasyo. Oh. Magpalapit ka sa akon, Esther. Palapit pagit. Hindi ka magkahadlok. Maglingkod ka diri sa tupad ko. Harang pagkaon, magkaon ka. Ang bino, mag-inom ka. Oh, wala ako maglaom. Diri ka man lang gali nagapuyo sa susan. Makaligad ang pila ka adlaw, ginbalitaan ni Higay si Esther sang isa ka balita. Ang labing matahom nga balita sa tanan. Panginbulahan, ikaw ang bag-o nga hara. Ha? Ako ang bag-o nga hara? Oo. Oo, ako nga hara. Oh, Higay, hindi. Hindi ka makaluksa akong mga tiil. Magtindog ka. Kagpuligi ako agad maanad ako sa tanan nga ini. oh, Maisugo ako sa imo, Higay. ano ina? Maglakat ka. Kagpahibala si Mardokyo. Ang tao nga ara permi sa gawang sang balay nga ini. Pahibala siya sang balita nga ini. Matuman harang, Esther. Ang Dios nagsiling, bulahan ang tawo nga nakaangkon sang kaalam kag paghangot. Kay mas mapuslanon pa ini sang sa pilak kag bulawan, kag mas bilhidon pa sang sa mga alahas. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 13 tubtob 14. Mensahe sa pagpamalandong sining Semana Santa gikan sa mga masunod. Luvimar Fire and Safety Avenue Corporation, manufacturer sang Luvimar brand sang fire extinguishers, installer sang automatic fire suppression system, automatic fire detection and communication system. May sanga sa Wevana Street, La Paz, Iloilo City. Luvimar Fire and Safety Avenue Corporation, owned and managed by Mr. and Mrs. Lovimin and Maricel Barredo. Silver Dragon Construction and Glass Supply, owned and managed by Mr. Jerry C. Dudot Agrivet, Serbisyong Pangmasa, Agilis Avenue, Buri Road, Kabangkalan City. Red Mahogany Lumber, owned and managed by Mrs. Olive Musang and Mr. Renante Musang, Singkang Airport, Bacolod City. Giving light on others' way o kun glow, upod sanday Jolo Liboon, Marge Mogatar, Pinky Lamera, May Sabando, Hane Diosana, Melanie Buenafe Egenberger, Femi Badulis, kag Yelena Kimpoy Yulo. Richard and Zachary Woodcraft, Victoria Heights, Banga Vista Alegre, Golden Cusina Resto Grill, Helvetia Heights, Bacolod City, kag EU Hardware na hamtang sa Barangay Takuling, Bacolod City. Kagindala si Esther sa puluyan para sa hara kagin adornohan sa mga hinarianon nga puni kag labi nga nagdugang ang iya katahom. Tungod sini ginhigugma siya ni Haring Asuero labi sa tanan nga mga babayi. Ginkoronahan siya kag ginhimo nga hara talos ni Harang Paste. Naghiwat sang isa kadako nga fiesta ang hari kag ini para kay Harang Esther. Nagdulot siya sang adlaw sang pagpahuway sa bug-os nga kapupudan kag naghatag sa mga dulot suno sa kaaluan sang hari.
Natun-an gid man ni Harang Ester ang niya bago nga kabuhi bilang hara. Isa sina ka adlaw, nagadayan-dayan siya upod sa hari sang hinali lang nagpakita si Yaman. Sinong lalaki nga ini? Siya si Aman. Maayos siya nga alagad. Naluyagan ko siya. Daw nahibalaan niya ang akon mga luyag. Gani pataasan ko ang iya katungdanan. Himuon ko siya nga madason sa akon. Bisan pa daw may ginakaugtan siya nga kaliwat. Apang hindi na magkaupang sa pag-alagad niya sa ginharian. Isa siya kaagag nun. Kag nagapati ako nga may nagaluntad nga di paghangpanay sa ila panimanay kag sa isa kakaliwat sang una pa nga panahon. May nahibalaan ka sini Hara Esther? Ha? Kwan? Esther, malain balang pamatyag mo? Hindi man Haring Iswero. Kwan? Wala ako sa nahibalan bahin sa ginsiling mo. Kung mahimo, mapahuway anay ako. Mahimo Harang Esther. Lubos na kuntani ang kalipay ni Harang Ester kung hindi lang tungod kay Aman, kag kun makahambalanay lang kuntani sila sang masamisang iyatiyo nga si Mardokyo. Samtang si Mardokyo padayon man ang pagpungko sa gawang sang palasyo tubtob isa sadto ka kahigayunan, nabatian niya ang paghimbon sang duha ka bantay sa gawang sang palasyo. Nagahimbon sila nga patyon ang hari. Sila amo sanday bigtan kag Teres. Ginpahayag niya ini kay Harang Ester kag ginpanugid man ini sang hara sa hari sa ngalan ni Mardokyo. Ginpahibalo ako sang tao nga nagahingalan, Mardokyo, nga ang duha mo kabantay sa gawang sang palasyo. Nagahimbo na gud patyon ka, Haring Aswero. Ano? Sanday sino? Sanday Teres kag bigtan. Ha? Kag ginpahibalo mo ako tungod na balaka ka sa ako na mo pala. Haring Aswero, wala ko ikaw pasugiri sini kung wala ako nabalaka sa imo. Salamat, Harang Esther. Ipausisa ko ini. Kag kung mapapatudan ko nga matuod ang ginasugid mo sa akin, ipabitay ko ang duha ka bantay. Ginpausi sa matuod sang hari ang natungod sa paghimbon sa iya nga patyon, kag napamatud-an nga matuod ang tanan. Gilayon nga ginbitay ang duha bigtan kag Teres kag ginsulat ini sa tulunan sang mga maragta sa atubang sang hari. Matapos ini nga hitabo, ginpataas ang hari ang katungdanan ni Aman pareho sang ginsiling niya kay Harang Ester. Ang tanan nga mga alagad sang hari sa gawang nagatahod kay Aman kay amuin niyang ginsugo sang hari nga buhaton para kay Aman. Apang si Mardokyo, ang bugto nga tao sa gawang, ang wala nagahimo sinik para kay Aman. Natingala ang mga alagad sang hari sa iya. Nga wala ka nagatahod kay Aman. Hindi ako dapat magtahod sa iya. Isa ako kahudeo. Isa gali siya kahodeo. Inaunggin panugid niya sa amon, Aman. Kung ako gali, isa siya kahodeo. Mahinulsol siya sa ginhimo niya. Mahinulsol siya sa hindi niya pagtahod sa akon. Nagsingkal sa kaakig si Aman sa nahibalaan niya. Nagtuyo siya nga ipapatay si Mardokyo, apang sang ulihi, napensara niya nga hindi tuman ang kabuhi ni Mardokyo nga kabayaran. Gani na matud siya nga ang tanan nga Hodeo, hindi lang si Mardokyo ang iya ipalaglag kag papason. Ginpakalain niya ang mga Hodeo kay Haring Aswero. Nga daw may kaugot ka sa mga Hodeo, Aman. Wala ka lang kahibalos ang kalainan nga tugahon nila sa ginharian Haring Aswero. Nakabati ako nga may mga pagsulundan sila nga ila. Kag wala nila ginatuman ang mga kasuguan mo sa ginharian. May isa pa gani ka, Hodeo nga permi nagapungko sa gawang sang palasyo. Kag maathag kayo ang pagsupak sa sugo mo. Nagasupak sa sugo ko? O, Haring Aswero.
Kag madamo sila diri. Kag nahadlok ako nga basi mahaylo niya ang tanan diri sa ginharian. Hindi sila dapat nga pabayan lang, Haring Aswero. Kaganong luyag mo nga buhaton ko batok sa mga tao ngay na. Kung makapahamuot sa imo, ipalaglag sila. Pabayad ako sa napulo ka libo nga talanton sa paglaglag sa ila. Kag sa mga alagad mo nga magapanlapnag sang mando nga ini sa bugos nga ginharian. Daw natulaan mo na gidman ang tanan nga iniaman. Magbadayon ka. Buhata ang luyag mo. Yari ang akong sing-sing nga himuon nga tanda sa anuman nga mando nga ipapanaog mo. Batok sa mga Hudeo! Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gulitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Bulahan ang tawo nga perme nagabantay kag nagahulat sa pagpamati sa Ginoo. Kay ang tawo nga nagapangita sa Ginoo makaangkon sang maayo kag malawig nga kabuhi kag pakamaayohon siya sang Ginoo. Hulubaton kapitulo 8 bersikulo 34 tubtod 35. Mensahe sa pagpamalandong sining Semana Santa gikan sa mga masunod. Villegas Rome Rentals, formerly HMV at 15th East, located at number 28, 15th Lacson Avenue, Capital Subdivision, Bacolod City. For inquiries and reservation, magtawag sa telepono numero 034-709-1377 or 0917-505-0370 or 0920-207-9377. Owned and managed by Hernan and Myrna Villegas. Honorable Raymond Tungson and Family, City Mayor, Himamaylan City, Negros Occidental. Honorable Nicolas Yulo and Family, City Mayor, Bago City, Negros Occidental. Honorable Salvador Bading Escalante and Family, City Mayor, Cadiz City, Negros Occidental. Sinico President Dwight Carbon and Family, Manapla Funeral Homes, may mga sanga sa Talisay, Silay, kag Escalante, Subungan, Funeraria de Victorias, owned and managed by Maria Victoria Aroda. Durans Event Center, Durans Event Center, yara nahamtang sa RR Arcade, Barangay Jose, sa kilid sang Nosico Office, Binalbagan, Negros Occidental. Magtawag sa telepono 713-6190. Kag pangitalang si Rico Mungkayo. Durans Event Center, owned and managed by Engineer Ronald Limsiaco Mungkayo. Chief Engineer Jerry Argelies and Family, Barangay Kambugsa, Hinigaran, Negros Occidental. Amo na lang ang kalipay ni Aman, ang agagnon nga may dumot na gali sa mga antos sang Hudeo sa iya kaliwat sang una nga panahon. Gilayan nga ginpapanaog ang mando sang hari sa bugos nga ginharian suno sa luyag ni Aman.
ipalatnag ang mando nga ini. Sa ikanapulo kag 3 nga adlaw, sang ikanapulo kag 2 nga bulan, paganaglagon, pagapatyon kag pagapapason ang tanan nga Hudiyo, pamatanon kag tigulang, mga kabataan kag mga kababainan. Paginaglagon kami tanan. Magkapapaso ng tanan nga kaliwat sa Hudayo. Diyos ng Israel! Luwasa kami! Ipaiway ang paglaglag sa amon! Ang tanan nga mga Hudeyo nga nagaluntad sa ginsakpan sang ginharian, naghinaya, naglalaw sila, nagsuksok sang sako kag nagpagligo sang abo. Nagakalisod sa pag-abot sang tion sang pagpapas sa ila. Ang makaluluoy nga kahintangan ni Mardokyo nakita ni Hatak, isa sa mga salaligan ni Harang Ester, gani ginpahibalo niya sini ang hara. Ang tao nga masami sa gawang sang palakyo, kag daw nagapangusisa simo. Nakita ko mahal nga hara. Kag namaguhan ako sa iya kahimtangan. Nga Hatak. Kahig ko sa iya. Kag ang iya ginasuksok na biste. Sako. Ha? Nga ayhan. Oh, Hatak, dali ka. Putsi sa bago nga bisti ang tao nga to. Mister. Para sa imo. Padalain ni Harang Ester. Bago ini nga panapton. Hindi ako. Ibalik sa iyang pinutos nga ino. Wala mabukad ang pinutos. Hindi siya magtuman sang ginasiling mo, Harang Ester. Ginpabalik niya ang pinutos ngayon eh. Oh. Hatak, may malain gid nga natabo. Lakat, baliki siya. O sisaa siya kung ano ang natabo. Karong nga daan, Harang Ester. Kag nagbalik man gilayon si Hatak sa nahamtangan ni Mardokyo. Ginhatag sini sa salaligan ang kopya sang mando nga ginpapanaog sang hari sa kagustuhan ni Aman. Ihatag ini sa iya. Kag silingan siya. Kakaroon ng iya tion. Ininang kay gayunan nga magatubang siya sa hari. Siya gilang nga makaluwas sa amon tanan. Tungod siya, isa man ka Hudeyo. Silingan si Harang Ester nga nag-abutang tion nga kung mag-atubang siya sa hari. Kaya magpakitnoy, siya gilang nga makaluwas sa paglaglag sa mga Hudeyo sa pag-abot sang tion. Kag ginpalinton tanan sang salaligan nga si Hatak ang ginpanghambal ni Mardokyo kay Harang Ester. Apang hindi mahapos ang ginsugo niya. Nakahibalong tanan nga ang bisan sino. Bisan pa ang harang nga magkadto sa nahamtangan sang hari kung wala pag-ipatawag. Mag-aagom sang kamatayon. Magluwas lang kung tanayan siya sang bulawan nga setro sang hari kay maluwas siya sa kamatayon. Kag wala ako makapatod kung bala. Tanayan ako sang bulawan nga setro sang hari. Tud, wala na giniya ako mapatawag sa sulod na sang isa ka bulan karon. Oh, Hatak. Nahadlok ako. Pasi mabutang ako sa katalagman. Ina ang ipaalinton sa iya.
Ginpaalinton matuod ni Hata kay Mardukyo ang ginsiling ni Harang Ester. Nakibot si Mardukyo sini kag natingala siya kag nagsiling. Lagat. Kag sila nga, sister. Kaya di siya maglaom nga tumutara siya sa sulod sang palasyo. Magkaluwas siya sa mandungin eh. Hindi siya magkaluwas. Tungod siya isa man sa amon. Isa siya ka Hudiyo. Malaglag man siya. Hatak. Silingang harang ako maghipos lang siya sa bugos nga tiyon. Tugto magabot ang kahigayunan sa paglaglag sa amon. Magabot ang pagtabang kag pagluwas sa mga Hudiyo gikan sa ibang nga duog. Apang siya kag ang tanan niya nga himata, mapapas. Kag sino ang nakahibalo nga ayhan? Nag-abot siya sa ginarian sa tion nga subong sini. Ginpaalinton ang tanan nga inisang salaligan kay Harang Ester kag nakahibi ang hara. Kag sang ulihi nakatipon siya sang kaisog. Nagpangibabaw sa iya balatyago ng dugo sang isa ka Hudayo. Ang pagluwas sa iya katawhan, kag siya nagsiling kay Hatak. Magbalik ka sa iya na hamtangan. Silingan si Mardukyo, nga tipuno ng tanan nga Hudeyo nga ari sa Susan. Kag magpuasa sila tungod sa akon, sang 3 ka adlaw. Hindi magkauno kung mag-inom sa sulod sang 3 ka adlaw kag 3 man kagabi. Tungod ako, magapuasa man sang 3 ka adlaw upod sa akon mga kadalagahan kag pagkatapos. Matubang ako sa hari. Bisan hindi pa suno sa kasuguan. Kag kung mapatay man ako, patunon ko. Subong sang ginsaad ni Harang Ester, matapos ang 4 ka adlaw sang iya pagpuasa, nagsuksok siya sang hinarianon nga panapton kag nagtindog sa nasulod nga luwang sang balay sang hari. Nalansang ang iya panulok sa bulawan nga setro nga ginauyatan sang hari sa iya tuusin ni nga kamot. Sa kahigayunan gid lang nga ato nga nabatyagan niya ang kamalahalon sang iya kabuhi. Sang kabuhi sang iya katawhan nga nagakinahanglan sa iya bulig kay tungod lang sa iya. Sila naluwas sa patud nila kalaglagan butang gidalana nga tiyon. Naghulat siya. Kung ano kalawig sang igtindog wala siya makahibalo. Para sa iya, daw pila na ka oras ang pagtindog niya, apang ang matuod, madali gid lang. Mga pila gid lang kagutlo kag nakita siya sang hari. Nakapahamuot sa hari ang pagpakita niya, gani ginuuntay sini sa iya ang sitro nga bulawan. Gintulok ini ni Harang Ester sang may pagpasalamat, may kalipay. Wala niya mapunggi ang iya kaugalingon. Naghugsoy siya sa atubang sang hari. Sang maumpawan siya, yara na siya sa mga butkon sang hari, kag ginusisa siya sini. Ano ang tuyo mo sa pagkari? Ano ang luyag mo kay handa ako nga ihatag sa imo bisan ang katunga pa sang akon ginharian? Kung itugot mo, kag kung makapahamuot sa imo, luyag ko nga ikaw kag si Aman, magtambong sa sinalaw-salo nga handa ko para sa inyo subong. Matuman Harang Ester. Ipatawag si Aman. Pahibalas siya sa luyag sang hara. Dalas siya dire. Gani nag-abot ang hari kag si Aman sa sinalusalo nga ginhanda ni Harang Ester para kay Aman. Sang nagainom na sila, ang hari nagsiling kay Harang Ester. Ano ba lang imo pangabay, Harang Ester? Kung makapahamuot sa hari, luyag ko nga magtambong kamuliwat sa sinalusalo nga ihanda ko sa madason nga adlaw. Matuman ang luyag mo, Harang Ester. Ari ako diri buwas, Harang Ester. Malipayon si Aman nga nagbiya gikan sa sinalusalo nga ginhanda ni Harang Ester. Tuman sa iya kabugalon nga sa tanan nga mga prinsipe, siya lang kag si Haring Asuero ang gindapit sang hara.
Ang kaayos ang iya buot, hinali lang nga nabuslan sang kaakig sang makita niya sa Mardokyo nga nagapungko sa luwang sang palasyo, kag wala gid ini magduko sa iya agud maghatag sang katahuran. Sa hindi matugay, makabalos kin ako sa inyo. Mapapas ka pati na ang tanan nga kaliwat mo. Akigsay mo si Aman sa hindi mo pagtahod sa iya. Isa ko kahudeo. Kag wala ko sang tahuron nga iban. Magluwas akong Diyos, ang Diyos sang Israel. Nagsingkal sa kaakig si Aman. Pag-abot niya sa irabalay, ginsugiran niya sini ang iya abyan kag ang asawa kung ano ang naakigan niya. Ako nga nag-aalagad sa hari. Nagapanagiya sang malapad nga kadutaan. Amay sang napulo ka anak nga mga lalaki. Ginaagda sang hara sa isa ka sinalusalubwas. Hindi pagtahuron sa isa lang kaudeyo. Sang Mardokyo nga to! Pabayara siya, Aman. Pagpabuhat ka sang bitayan. Kaliman ka manikong kataason. Kag pangabayang hari nga bitayon si Mardokyo. Sa sina, madula na ang nagatublag sa imo. Kagag pangalipay ka sang lubo sa sinalusalo sang harap bukas. Indi ninyo paghukman ang iban, agud indi man kamo paghukman sang Dios. Kay kung paano ang paghukom ninyo sa iban, pareho man sina ang paghukom sang Dios sa inyo. Ang basihan ninyo sa paghukom sa iban, amo man ang basihan sang Dios sa paghukom sa inyo. Mateo 7:1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Juan's Lechon, owned and managed by Mr. and Mrs. Jojo Asiboche, ang original nga lechon sa Bacolod, na hamtang sa Lechonan Country, Araneta Street, Bacolod City. Honorable Councilor Ryan Canoy and Mr. and Mrs. Joel and Lorna Canoy, Municipality of La Castellana, Negros Occidental. Mr. Z Bakery, owned and managed by Vizel Granada, Bacolod City. New Discom, number 59 Gonzaga Street, Bacolod City, owned and managed by Mr. and Mrs. Yap and family. Police Major Juvil Sidel, Station Commander, Police Station 1, Bacolod City, PNP. Honorable Alan Duca and family, Councilor, Silay City, Negros Occidental. Punong Barangay Engineer Jerry Pitingson and family, Barangay Estefania, Bacolod City. Punong Barangay Boy Pico and family, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Honorable Samuel Shote and family, Vice Mayor, Talisay City. Gintuman ni Aman ang ginsiling sang iya asawa. Gilayon nga nagpabuhat siya sang bitayan para kay Mardokyo. Sang gabi mismo nga ina, wala gilayon matulugi ang hari. Ginpatawag niya sa iya sa laligan ang manugbasa, kag ginpabasa ang tulunan sang mga sinulat nga maragtas, kag didto nasapuan ang nasulat bahin sa pagluwas ni Mardokyo sa iya kabuhi. Gikan sa paghimbon sang duha ka bantay, kag ang hari nagsiling. Ano ba lang ang kadungganan na nadulot kay Mardokyo sa nabuhat niya ngayon? Wala, Haring Aswero. Sino ang ara sa gawang? Si Aman. May pangabay siya sa imo, Haring Aswero.
Pasudla siya. Siya ang pamangkuton ko kung anong maayo nga buhaton sa tao pareho ni Mardukyo nga magkaisa. Nagluwas ang akon kabuhi. Kag gintawag si Aman. Tuman gid ang iya kalipay. Ginpamangkot siya sang hari kung ano ang maayo nga buhaton agud mapasidunggan ang isa ka tawo nga nakahimo sang kaayuhan. Sa pagdumdum nga siya ang ginatumo sang hari nga pasidunggan, siya nagsiling. Sa tao nga nahamutan sang hari kag luyag nga mapadunggan. Kinahanglan nga ipakuha ang panapton nga hinarianon nga ginasuksok sang hari. Ang korona, kag ang kabayo nga ginasakyan sang hari. Kaginitanan, idulot sa iya, ipasuksok sa iya. Pasakyon siya sa kabayo sang hari upod sa prinsipe nga amo ang nahamutan sang hari sang labi. Kagilibot sa bugos nga banwa. Kagibantala sa unahan niya ini nga pahibalo. Amo ini ang himuon sa tao nga luyag padunggan sang hari. Kuna mo, dali ka. Kuhaa ang harianon nga panapot, ang korona, kag ang kabayo. Kag ang tanan mo nga ginpahayag, himuon kay Mardukyo, ang Hodeo. Si Mardukyo, ang Hodeo nga nagapungko sa gawang sa palasyo. Hamo ang tao nga luyag ko padunggan. Himua ang tanan mo nga ginsiling nga wala sang kulang. Kag tungod ikaw ang nahamutan ko nga prinsipe. Ikaw ang magdala sang kabayo nga sakyan ni Mardukyo. Kag ilibot siya sa bugos nga banwa sang Susan. Mabugat ang mga tika nga nagpalayo si Ama agud tumanon ng sugo sang hari. Nagapalangurog ang bugos niya nga lawas sa tuman nga kaakig. Sa sina nga adlaw, ginpasidunggan sang hari si Mardukyo, ang Hodeo nga ipabitay kung tani ni Aman. Nagmunumag-an ang buot ni Harang Ester sa paghanda sang ikaduha nga sinalusalo para kay Aman. Nag-abot si Aman kag ang hari, kag sang nagainom na sila, ang hari nagsiling luwat kay Ester. Ano bala ang ginapangabay sang hara? Ano ang imuluyag? Ihambal ang kay ihatag ko. Bisan katunga pa sang ginharian. Haring Aswero, kung makapahamuot sa imo, ihatag sa akon ang akon kaluwasan. Ang kaluwasan sa akon kaliwat. Kay may tao nga nagbaligya sa amon, agud lang papason kami tanan kag laglagon. Ha? Magbalayon ka, Harang Ester. Kung ginbaligya kami agud himuon nga ulipon, mahipos lang ako. Hindi ako magpalapit sa imo kag pangayoon ang amon kaluwasan. Apang ginbaligya kami agud laglagon. Kag sino ang tao nga nagbuhat sini? Ang tao nga ini, si Aman. Ba? Aman? Ikaw? Haring Aswero. Oh. Oh. Didto kag nahibalan sang hari ang matuod-tuod nga pagkatawo ni Harang Ester nga isa siya ka Hodeo. Nagwa ang hari sa hardin kag nagdayan-dayan. Nagalibog ang ulo niya. Hindi siya makapamatod kung si sino ang iya pasulabihon. Si Aman nga nangin maayo nga alaga niya, nga mabinalakon sa halos tanan niya nga kinahanglanon, nga gintugenan pa niya sang iya singsing, ukon si Harang Ester, ang bag-o niya nga harang nga talos ni Harang Paste, kag isa gali ka Hodeo. Oh. Si sino ang akon pasulabihon sa ila? Si Aman, ukon si Esther. Si sino sa ila? Oh.
Nagalibog ang ulo ko. Mabalik ako sa kanakaan. Nabudlayan sa pagpamatod si Haring Aswero. Samtang si Harang Esther, tungod sa kalapyo nga nabatyagan sa paghanda sang tanan, naghilay-hilay sa malaba nga pulungkuan. Kag si Aman, sa kahadlok sa mahimo isilot sa iya sang hari, nagluhod kag nagpakitluoy kay Harang Esther. Maluoy ka, Harang Esther. Patawara ako. Patawara ako. Ang kamot ko, hindi pa kuyati. Patawara lang ako, Harang Esther. Patawara ako. Wala magdugay ang hari sa hardin. Pagbalik niya, nakita gini ang pagkapot ni Aman sa mga kamot ni Harang Esther. Nagsingkal sa kaakig ang hari. Hindi pa balatuman ang ginhimo mo, Aman! Haring Aswero. Paghahasan mo pa bala ang hara sa akong natuban? Sa akong kaugalingon nga puluyan? Haring Aswero. Harbuna! Haring Aswero. Hindi! Hindi, Haring Aswero! Hindi! Kaginsilutan sang kamatayon si Aman. May ginsugid pa si Harbuna sa hari, kag ini amuang natungod sa ginpahimo ni Aman nga bitayan para kay Mardokyo. Nagitpabuhat siya nga bitayan para kay Mardokyo. Ang Hudiyo nga makaisa. Nagluwas ang imo kabuhi, Haring Aswero. Tuman kataas nga bitayan. Kuna mo, siya ang bitayon sa bitayan yung ginpabuhat niya para kay Mardokyo. Matuman, Haring Aswero. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Indi ninyo paghukman ang iban, agud indi man kamo paghukman sang Dios. Kay kung paano ang paghukom ninyo sa iban, pareho man sina ang paghukom sang Dios sa inyo. Ang basihan ninyo sa paghukom sa iban, amo man ang basihan sang Dios sa paghukom sa inyo. Mateo 7:1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Former Councilor Agustin Nene Grande III and family, Municipality of Moises Padilla, Negros Occidental. Mr. Armin Evangelista, Manager of Negros del Norte Planters Association Incorporated. Mr. and Mrs. Roberto Antivo and family of Antivo Rice Victoria's Commercial Center, Victoria City. Honorable Felix Boy Robles, Municipal Councilor, Manapla, Negros Occidental. Mr. Felix Gustilo, Board of Director, Noneco District of Manapla. Honorable Dailin Tornea Hofelenia, City Councilor, Victoria City. Marjun's Catering, Bangga Daan, Barangay 1, Victoria City, owned by Marzo Agarao. Cosmo Hardware and Construction Supply, Barangay Alicante, Ibi Magalona, owned and managed by Mr. and Mrs. Alejandro Hemal. Honorable Eric Alcobilia and family, Punong Barangay, Barangay 13, Victoria City. Nick Marketing, Victoria's Branch, kagang new building, makita sa Osmeña Avenue, Barangay 1, Victoria City.
kaupod sa ilang manager, Ramon Lamis. Kagilayon nga gintuman ang mando sang hari. Apang bisa na tapna ni Harang Ester ang tao nga naghandom sa pagpapa sa ilang mga Hudeyo, yara gihapon ang mando sang hari nga pagapatyon ang mga Hudeyo sa 13 nga adlaw sang 12 nga bulan. Kag ini nabantala sa tanan nga bahin sang ginharian. Gani si Harang Ester naghimo sang isa pagid kapag patigayon. Gindala niya si Mardokyo sa atubang sang hari. Nakita ko sa imo mga mata ang kaalwan, mahal nga Haring Asuero. Kung pagkamaayohon mo, nagapakitluoy ako sa imo karon nga kuhaan sang gahom ang mando batok sa amon nga mga Hudeo sa hindi pa ulihi ang tanan. Ang kasuguan sa mga taga-Media kag Persya, kung mapatinan sang akon singsing, hindi na magliwat. Nabitay na si Aman kagang iya balay, kagang pagkabutang, mangin imo. Hapang hindi magliwat ang sugo sanglit, napatinan na to sang akon singsing. Kung makahimo ka sang paagi agud maluwas ang Hudeo, himo ay ina ang kasuguan. Kag patinan kumanina sang akon singsing. Ari ang akong sing-sing nga nabawi ko sa lawas ni Aman. Ikaw ang mabulos sa lugar ni Aman bilang ikaduha sa akon. Kag nagsugo sa paghimo sang bag-o nga kasuguan si Mardokyo, kag ini ginpabantala man sa bugos nga ginharian. Ini nga mando, amo nga ang mga Hudeyo mahimo magtingog sa adlaw nga sila papason agod mapangapinan nila ang ila kaugalingon. Sa sugo ni Harang Ester, duha ka adlaw ang ginpain agod pangapinan sa mga Hudeyo ang ila mga kaugalingon. Ang 13 kag 4 nga adlaw sang Adar. Ini amo ang 12 nga bulan sang tuig. Sang mag-abot na ang talana nga tion, ang mga Hudeyo nakahanda na kag may mga hinangiban na tanan para sa palaabuton nga inaway. Gani nga madali nila nga napapas ang nagatuyo sa paglaglag sa ila. Bisan ang mga prinsipe kag mga general sang hari nagbulig sa mga Hudeyo, bangod si Mardokyo isa ka Hudeyo kag ikaduha sa hari. Madamo nga mga indi Hudeyo ang nag-ako nga sila mga Hudeyo agod indi sila mapatay. Kaupod sa mga napatay amo ang napulo ka mga anak nga lalaki ni Aman. Sila ginbitay man sa bitayan nga ginpabuhat sang ila amay nga para kuntani kay Mardokyo, sa diin didto mismo ginbitay si Aman. Imbis mangin madulom nga inadlaw para sa mga Hudeyo ang 13 nga adlaw sang 12 nga bulan sang tuig nga amo ang Adar, kag amo ang tion nga gintalana ni Aman nga pagalaglagon ang mga Hudeyo, langin adlaw ini sang kadalagan. Sugod sadto, ginsaulog sa mga Hudeyo ang amo nga inadlaw bilang pagdumdum sang paagi ni Aman nga pagpatod sang pitsa o kun adlaw nga papason sila. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagipusoon, kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kay tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton 3:5-6. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Big Boys Moto Care, masaligan, pulido na, tamang presyo pa. Burgos Extension, Bacolod City. Owned and managed by Arvin Tenerife.
Bacolod GL Caltex, BS Aquino, Lacson Street, Bacolod City. Unang Barangay Romel Flores, Barangay Villamonte, Bacolod City. Barangay Kagawad Eduardo Saison, Barangay Estefania, Bacolod City. Officers and members of VIPs Worldwide, headed by Cherry Ann Dulos Loyola and President Peter Tanate. Four Seasons of Love, headed by Mr. Gilbert Gallio of Denmark, Mr. and Mrs. Ruben Jolo Liboon and family of USA, Marge Mugatar and Edwin Gustilo of Canada, Rizel Sermontafalia of Israel, S4 and More Fans Club and its officers and members headed by Alea Grace Cortuna of Singapore. Drama sa pagmamalandong sining Semana Santa, ang kasaysayan ni Home. Magasunod na pagkatapos sining drama, si Arang Esther. Diri natapos ang kasaysayan ni Harang Esther, ang kasaysayan nga nakahatag sang pagtulunan sa aton tanan. Si Harang Esther sa karon nga panahon ni Kristo Jesus, amo si Birhen Maria ang aton iloy. Siya ang dagway sang mahal nga Birhen nga nagsagop sa aton sa salakag impyerno nga walay katapusan. Si Maria isa ka mananabang nga maluluyon kagamhanan, hindi niya pagbalibaran ang nagapanawag sa iya. Subong man sina si Harang Esther, wala niya pagbalibari ang pagpanawag sa iya, ganit naluwas niya sa kamatayon ng iya katauhan. Daw ano kadako ang paghinulusol sang napahamak nga makasasala, kung madumduman niya nga kuntani nasagop ang iya kalag, sang mahapos kung nanawag siya sa iloy sang kaluoy. Kasaysayan ni Harang Esther ginggika sa pinanisang daan nga katipan sa balaan nga kasulatan sa pagpanalawsaw kag sa idalom sang direksyon ni Jasmine Cortez Pilor, supervisyon ni Alan Ibarzabal kag produksyon sang Radio Mindanao Network nga nagabuylog sa Kristohanan nga kalibutan sa pagsaulog sining Semana Santa. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagipusoon, kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kay tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton 3:5-6. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Tweety Bake Shop, Hilado Street, Bacolod City, with telephone number 708-2054, managed by Grace Getchon. My Unique Eatery and Cocker's House, Poultry Feed Supply, Burgos Public Market, with telephone number 708-8827, owned and managed by Annalyn Apoyon. JVC Hardware, San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City, with mobile number 0930-583-3866, managed by Jeddah Sihuko. Aerosky Travel Agency, nagahatag sang manubo nga presyo sang tiket sang barko kag eroplano, masaligan sang publiko. May sanga sa La Carlota City, Victoria City kag Cadiz City. May telephone numbers 735-1505.
717-8019 kag 720-7126. Owned and managed by Weng Ninolia Aquino and Meli Yap Lim. Mami G. De la Mar and family. Kagawad, Carlos Anhao and family. Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kag, Jalima Motor Parts Enterprises, Guanzon Street, Kabangkalan City. Kag, Lima Motor Parts, Tan Lorenzo Street, owned and managed by Jenny and Roger Lima. Matahong nga drama sang pagpamalandong sining Semana Santa sa Sabado de Gloria mag-aumpisa alas 6 ng aga. Pamati ang kasaysayan ni Ginoong Hesukristo. Lubos nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagpamalandong sining Semana Santa, ang RMN DYHB BACOLOD 747 kHz. Imong mga kamo, ginatugyan ko ang akong espiritu. Dinalan gikan kay Ginoong Hesukristo nga nag-antos kag napatay sa krus para tubson ang sala sang kalibutan. Sa sini nga kaangtanan, ang RMN DYHB BACOLOD nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsilibrar sang Semana Santa. Ang mga sabilhon! Mga sabilhon! Mga kaupod! Nagpapagaling ang mga sabilhon! Mga sabilhon! Luwasanin niyo kaugalingon! Maramyo kita!
mahitabo ngayon ang kalayo sang Diyos na hulog gikan sa langit. Kung nagsunog sa mga karnero kang mga alagad, kung nagpapas sa ila. Ha? Ako gitulang nabilin. Ano ang nabatian ko? Dumabasbog na hangin na nagapadulong. Oh, wala sang hinalumong ang mga anak ni Job. Padayon ang ila pagpangalipay sa pagsaulog sang kaadlawan sang ila magkulang. Tulo ka ang kaugalingon mo, Job. Puno sang hubag ang imo kalawasan. Kutob sa dapadapas ang imo mga tiil. Tubtob sa imo alimpudwan. Nadula ang tanan nga nangin imo. Subong man ang mga pinalangga mo nga anak. Ginahuptan mo pabalasing maligo ng imo pagkatarong. Si Kuya ang Diyos kag panginmatay. Upo ako nga nagwa sa tiyan siyang akong Iloy. Kag hubo nga magabalik ako. Ang Ginoo ang naghatag. Kag ang Ginoo ang nagkuha. Pagkamayuhon ang ngalan siyang Ginoo. Ang RMN sa pagbulog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsaulog sang Semana Santa, mahigugmaon nga magadulot sa inyo sang kasaysayan nga nagapamatuod sang tampad nga pagtuo sa Ginoo. Ang kasaysayan ni Job. Dahan ang tawo nga nakaangkon sang kaalam kag paghangop. Kay mas mapuslanon pa ini sang sapilak kag bulawan. Kag mas bilidhon pa sang sa mga alahas. Hulubaton 3:13-14. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Honorable Manuel Manulet Escalante and Family, Municipal Mayor, Manapla, Negros Occidental. Honorable Edgar Pagayunan and Family, Municipal Vice Mayor, Manapla, Negros Occidental.
Honorable Arman Panique and family, Sangguniang Bayan member of Manapla, Negros Occidental. Honorable Felix Boy Robles and family, Sangguniang Bayan member, Manapla, Negros Occidental. Honorable Alexander B. Fanuga and family, Barangay Kagawad, Barangay 1A, Manapla, Negros Occidental. Punong Barangay Yolanda Bibing Noble and Council, Barangay Pahanopoy, Bacolod City. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gulitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. May isa ka tao sa duta sang Us nga ginhingalanan Hob. Yadto nga tao himpit kag matarong, isa nga mahinablokon sa Dios kag nagalikaw sa malaot. Amay siya sang 7 ka anak nga lalaki kag 3 ka anak nga babae. Ang iya pagkabutang 7,000 nga kamelyo, 5 kagatos ka pares nga baka, kag 5 kagatos ka as nga babae, kag 2 kadako nga panimalay. Sa bagay nga ini nga tao, amo ang 12 dako sa tanan nga katawhan sa sidlangan. Katahom ay hanpamatyagon kun isa ako kamanggaranon katulad ni Hob. Kitaon halin diri sa akong ginatindugan ang kalapad sang ginapanag-iyahan niya kadutaan. Ang malambo nga kaumhan nga halos hindi na malambot sang akong panulok ang iya kalaparon. Ay, mapalaron gid si Hob. Masangkad ang kadutaan niya. Madamo ang mga sulugoon kag mga salaligan. Madamo ang kasapatan. Samtang ako. Ay, ang jutay lang nga duta nga ini ang ginapanag-iyahan ko. Duta nga haluson makapatubo sang lamigas para sa amon matag-adlaw nga kalanon. Isa ka baka nga lalaki, kag isa ka babaye, kag isa ka isa ka tigulang na, kag ulibaron, kag ulogtasan nga asno. Kag ang akon balay, ahay, mulang hining ginapuy-an namon. Isa kahulot nga balay nga nahuman sa ginpamalang at isa. Naluoy na gid ako sa asawa ko. Ay, pila nakapilo ang kunot sang iya agtang. Hindi lang tungod sa katigulangon, kundi tungod sa pagpanumdum sang amon kautangan. Nga ayhan, mapatay lang kami. Hindi namon matapos sa pagbayad. Igulang na gid kag kapoy si Hana. Kung manggaranon lang ako katulad ni Hob. Katulad ni Hob? Nga may 7 ka anak nga lalaki kag 3 ka anak nga babae. 7,000 ka karnero
3,000 ka kamilyo. 5 ka gatos ka pares nga baka. 5 ka gatos nga asno. Kag mga sulugoon kag salaligan nga daw hindi maisip. Oo, kung maayo ka tani nga tao katulad ni Job. Ang buot mo silingon, kung mapalaron ako nga tao katulad ni Job. Hindi! Si Job, maayo nga tao. Kaginpadyaan siya sang Diyos. Tulo ka ang mga buta nga ginhatag sa iya sang Diyos. Kag tulo ka man kita. Tulo ka ang aton kahimtangan. Tuman. Ginhimo man naton ang tanan nga sa banta naton maayo. Akbol, napaslawan kita. Kung naghimo kita sang ikaayo sang Diyos, kinbugayan man niya kita sang iya kaayuhan, katulad sang ginhimo niya kay Job. Ulihin na ang tanan sa karon, asawa ko. Kung wala pagpakamaayuha sang Diyos ang ato nahimo, tigulang na kita. Wala na kita sang mahimo. Ulihin na ang tanan. Upod man nga nagapamalantong sining Semana Santa, ang mga masunod. Mrs. Eufemia Habiliana and family of Talisay City, Attorney Mafilindo Polvora and family, Bacolod City Assessor, Attorney Bimbo Lavides of Cabangcalan City Legal Office, Ray Maris Bread, Ascalon Street, Barangay 1, Victoria City, ginapanagiyahan ni Mr. and Mrs. Hermenia Adano and family, Punong Barangay, Yogo Tirambolo, upod si Mrs. Lina Tirambolo and family, Barangay 20, Victoria City, Fire Chief Inspector Poblio Boboy Plutenia, lakip man ang Plutenia kag Doktora Families sa Barangay 8, Bacolod City, ATC Lending Corporation, owned and managed by Mr. and Mrs. Ardoro Canillas, Cebuana Luilier, Punong Barangay Rodel Evidente and family, Barangay Burgos, Cadiz City, Bacolod Executive Assistant to the Mayor, Mr. Moises de la Cruz and family, Abe Funeral Parlor, nahamtang sa Barangay 2, Bacolod City. Bulahan ang tawo nga nagatahod sa Ginoo, kag nagakalipay gid sa pagtuman sang iya mga sugo. Mangin mauswagon ang iya mga anak, kay ang mga kaliwat sang mga tawo nga nagakabuhi sang husto, pakamaayuhon sang Diyos. Salmo 112, 1-2. Mensahe sang pagpamalandong, ginadulong sa inyo sang mga masunod. IC Trading, Cadiz City Public Market, owned and managed by Mr. Ian Riboton. Police Major Rolly Pondivilla, Chief of Police, Silay City Police Station. Punong Barangay Lea E. Ruiz and Barangay Council, Barangay Alicante, EB, Magalona. Villaruel Agrivet Trading, owned and managed by Mitzi Villaruel. Honorable Michael Maravilla and family. Mr. Dino Acuña, Chief Executive to the Mayor of Victorias City. Honorable
Bernard Villaruz Jr., Victoria City. Karon may adlaw sa nag-abot ang mga lalaking anak sang Dios sa pagatubang sa Ginoo. Kag si Satanas man nag-abot sa tunga nila. Natingala ang tanan sa pagtililipon nga ato sang makita si Satanas sa tunga nila. Ang Ginoo naghulat nga maghambal ang wala ginapaabot nga bisita. Walay ni nagatampad sa pagtulok sa Ginoo, apang nagalingas nga daw may kinapangita. Sa ulihi, nagguob ang tingog nga labing makatilingil sa palamatin-an ni Satanas nga nagsiling. Din ka bala maghalin? Gikan sa palibot-libot, sa duta, sa pag-usisa. Sugiri ako. Natalupanggan mo bala nga ako nalagad nga si Hob, nga wala sing kaangay sa iya sa duta. May nakita ka na bala nga katulad sa iya? Bisa na nga kung mga angheles, kag bisa na ko. Wala makakita nga naghimo siya sing malain nga butang. Kag samtang may mga tao katulad ni Hob, ang pag-ibwal mo batok sa akon manginwalay paglaom. Hindi ako makapapod kay Hob. Kagano ang buot mo, Silingon? Hindi ka makahukom sa dagway sang tao. Nakita ko ang kasing-kasing sang tao labisang sa ila mga nawong. Nahibalan ko kung anong asahi sang tao si Hob. Hindi ka gid makahangop sa iya. Apang hatagan ko ikaw sa isa kamatahong halimbawa sa iya kayo kagkatampad sa akon. Ang tagsa niya kanak ng mga lalaki ka mga babae, nagahiwat sang sinalusaro sa tagsa kapagabot sang ila kaadlawan. Kag sila nagaagda sa ila kauturan ng mga lalaki kag babae sa pagtambong sa tatlo kaadlaw nga paghiwat sang kinalipay. Sa tagsa kapagtapos ang kinalipay, nagapadalasan tulok sa malatyagon niya nga pagpakamayo sa iya mga anak. Apang hindi lamang inang gilahimo niya. Nagabugtaw siya sang damlag pa sa ikatatlo nga aga sa paghimo sang sinunog nga halad sa akon. Kag ginapatuhoy niya sa tagsa katao nga nagatambong sa pagkinasadya. Suno sa iya, ginahimo niya ini tungod wala niyang patuod nga isa sang iya mga anak nakasala kag nagakaugot sa akon sang likom. Wala ka nagapati nga may isa nga maayo. Nagapati ka nga ang tanan katulad sa imo. Apang nakabati ka na bala sa isa katao katulad ni Hob? Pinasulabi mo gid man siya nga anak. Kag ginapangapinan mo gid siya. Pinadugangan mo ang iya manggad. Nga nga hindi siya magtutom sa imo. Kinahanglan mangin Diyos nun siya tungod sa kayuhan nga. Hinhatag mo saya. Hindi ka magbutig. Oo, kung sinong nagsiling nga nagabutig ako. Ay, hindi ka lang bakakig. Mga pamatuod lang ang ginapangayo ko. Mahimo nga mayo may matuod si Hob katulad sa siling mo. Abang pamatuod ang kidnaton. Untaya karon ang imo mga kamot. Tanduga ang tanan sa iya. Hibo ang malain ang tanan nga kayuhan nga nahimo mo sa iya. Tanaw na ton kung anong himuon niya. Sikwayon ka niya sa imo nawong. Yari ka roon, Satanas.
Mahimo kita sa isa ka pagtinaw. Ang tanan nga iya, yara karon sa imo gahom. Himua ang luyag mo. Apang ginapandaman ko ikaw. Pabay lang siya. Hindi siya pagtanduga. Tanahon lang naton. Tanahon na. Tanahon naton. Tulukan ninyo si Satanas. Nagapatigid siya nga ang tanan katulad sa iya. Wala siya makahibalo kung anong masahis ang tao si Job. Mapamatud-an gid niya. Walagid sing hinalungong si Job sang madangtan niya. Kinandan lang saya ang adlaw nga ato. Matahom ang pagsilak sang adlaw. Malinong ang balatyago ni Job nga nagapungko sa malahalo niya nga pulungkuan sa maligwa kag matahom nga kadakaan sang iya puluyan samtang nagalantaw siya sa malambo niya nga kaumhan sa unhan. Kaadlawan na to sang iya kamagulangan nga anak, malayo ang ginapuy-an sini sa nahamtangan ni Job, kag hindi makatambong si Job. Abang nabatyagan niya nga katulad lang nga nagatambong siya sa pagkinalipay. Ang tanan niya nga mga anak, ang mga babae kag lalaki, ato didto. Malipayon ako karon nga adlaw tungod kadlawan sa akong panganay nga anak. Ato na dito ang tanan ko nga mga anak, kag tanan nga mga lalaki. Nagapangalipay sila sa kaadlawan sa ila magulang. Ba, sino ayan nang nagapadulong ina? Dili siya nagapadulong sa akong puluyan. Dumuluong ayhan. Hindi na dumulong. Isa ina siya akong sulugoon nga. Nagadumalas ang akong kaumhan. Mga duha ka pulo kamilya halin diri. Nga daw nagadali siya kag nalisang. Sugataon ko sa sagwa sa akong puluyan. Sunod. Ano na tabo, ha? Dali, sunod. Dali, magulat ka. Makasilig ni. Makasilig ni. Nga, ano na tabo? Ang tanan sa palibot. Kinaandan lang. Ang mga mangunguma. Nag-aarado. Samtang naghahalab ang mga asno sa unhan. Ang mga sabyanhon. Hindi.
Matamo na nga mga mangunguma ang ginhalitan sa guban nga ina. Apang, karon pa lang matabong ang gintandog nila ang ginapanag-iyahan ko. Salamat. Tampad yugid ikaw nga sulugoon. Sulod! Sulod! Dali dire. Magpungko ka. Na malayo ang imo ginhalinan. Kag kapoy kagid. Magpungko ka. Wala pa gid ako makakita sang katulad sadto sa bugos kong kabuhi. Wala pa gid. Ano natabo? Ha? Ano? Wala pa gid ako makakita sang subong sadto sa bugos kong kabuhi. Nasunog ang tanan nga kasapatan. Nasunog tanan. Ang tanan na panong sang karnero, kag mga bakiro, nagkalamatay. Magluwas akon. Nabuhi ako, agud sa pagsugid sa imo. Magkaluloy ka mga tao. Magkaluloy sila. Salamat sa imo. Tampad hugid ikaw nga sulugoon. Kalon, tulo ka kung sino ang nagapadulong. Ano ang natabo? Nga dugon ang imo nawong. Kag puno sa balhas kag yapok ang lawas mo. Ang kalong nahog. Ang kalyanon. Nagabot sila. Nagsalakay sila. Tatlo sila kaguban na gali sa tatlo ka pamusot. Hindakop nila ang tanan nga mga karilyo. Hinpatay nila tanan. Magluwas ako. Bulahan ang tawo nga nagatahod sa Ginoo, kag nagakalipay gid sa pagtuman sang iya mga sugo. Mangin mauswagon ang iya mga anak, kay ang mga kaliwat sang mga tawo nga nagakabuhi sang husto, pakamaayuhon sang Dios. Salmo 112, 1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Honorable Wilfredo Boy Lozano and family, Barangay Captain, Barangay 1A, Manapla, Negros Occidental. Honorable Eljan Lozano and family, Barangay Kagawad, Barangay 1A, Manapla, Negros Occidental. Mr. and Mrs. Remo and Norma Yogore. Apo nga si Miro Yogore Silauso and family, sa Barangay 2, Manapla, Negros Occidental. Sir Idencio Gregorio and family, sang Isabel Beach Resort na hamtang sa Talisay City, Negros Occidental. Punong Barangay Joseph Anya Lucas and family, Barangay Tadlong, Sagay City. Punong Barangay Lucien Olvido and family, Barangay Daga, Cadiz City. And Punong Barangay Manuel Escala and family, Barangay Tiglawigan, Cadiz City.
Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gulitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Nagpalamoy-poy ang kaunda ni Job sa ginsugid sang iya mga sulgoon. Mahibala niya nga sugod na ato sa mga pagtilaw sa iya. Ginapaabot niya nga may madason pagid kag wala siya nagsala. Ara naman. Sugataon ko na lang siya. Nalangkang ako nga mabatian kung ano ang dala niya nga balita. Ang paghidait magaluntad sa sininga balay. Kag subong man sa imo panibalay. Sunod. Wala mo pagid akong makita halin sa to. Kasilingan ako sa panganay mo nga anak. Oh, nagkari ako sa pagsugid sa imo nga. Hindi ko mahibalaan kung ano ang ihambal ko. Makalilisan. Ihambal? Sa ngalan sang paghigugma sang Diyos, maghambal ka. Ang imo mga anak nga babae kag mga anak nga lalaki nagakinalipay nagasaulog sa isa ka pagsinadya isa ka mapasko nga buhawi ang nagtuhaw gikan sa kamingawan. Ang mga anak ko, ang tanan ko, ang mga anak. Salamat sa kaayo mo. Kag sa kabudlay mo sa pagpanglakaton sang malawig. Agud masugiran mo ako sang tanan ngayon eh. Nahibalan ko kapoy ka. Ang mga surugoon, mag-atipan sa imo kung magtawhay ang balatyagon mo. Kag mabulong ang imo kauhaw. Dalaan kanila sa pagkaon kag ilim nun. Kung pahanugutan mo ako, bayaan ko na ikaw.
Batyagan ni Job ang tuman nga kalisod nga halos madalas ang iya kasing-kasing. Mahinay siya nga nagsulod sa yahulot, kag bilang tanda sang ginaandan nga pagbinatasan sang paglalao, kag pagkalisod, ginkusnit ni Job ang iya naog kag kunob. Kag pagkatapos, ginkiskisan niya ang iya ulo. Matapos makusnit ang naog kag kunob, kag nakiskisan ang yaulo, naghapa si Job sa salog sang iya puluyan, kag naghambal sang mabaskog. Ginoo ko! Ginoo ko! Ang tanan ginapangag-iyahan mo. Hubo ako nga nagwasat siyan sang ako ni Loy. Kaghubo nga magabalik ako. Ang Ginoo naghatag. Kagang Ginoo nagkuha. Pagkamayuhan ang ngalan sang Ginoo. Sa tanan nga natabo sa kabuhi niyo, wala bisan diyutay lang nga pagpamasol sa Dios sa iya balatyagon. Wala niya ginpabangod sa Dios ang tanan nga ato. Kag sa liwat, maisa naman kapag sinapol sa tunga sang Dios kag sang iya mga angheles, kag sa tunga nila, ara naman si Satanas sa pag-atubang sa Ginoo. Sarang ka makapalapit, Satanas! Sa din ka naghalin. Sa din ba? Sa paglibot-libot sa kalibutan, kag pagkigupod sa mga tao. Natalupangan mo bala ang akong alagad nga si Job. Ginahoptan pa niya sa maligo ng iya pagkatarong, bisan pagintandog mo ko batok sa iya, sa paglaglag sa iya sa wala sing kabagdanan. Walay na nagapamatuod sa bisan anan. Ang tao nagahimog sa bisan na nawagod mabuhi siya. Habang untay akaron ang imo kamot, pagtanduga ang tulan kagang iya ulod. Kagsikwayon kaniya sa munawong. Wala ka pagibala siya may natunan. Hindi ka gibala magatuon. Kung magtuon ka, ay hanong tatanaan ninatabata mga pag-ibwal batok sa akin. Siya yara sa imo kamo. Imuha sa iyang tanan nga nungag mo, apang hindi paglandugan niya kabuhi. Hindi ko ikaw pagtungutan nga patyon siya. Mapamatudan mo kung anong asahi siyang tao si Job. Kung mo tanawon na. Tanawon na, Ton. Pagkilhamak ko kung kakubang na.
akong mga kinalangga ng mga kauturan dito sa syudad ng Bacolod, magpakamakod kita ang daton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nag-aabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, dinisi Brenda Kasaya, nagapakibulog sa pagtapna sa krisis na ginaatubang sa akon tungsod sa silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya pa ini. Kailangan si dampo ko. Mabangon ako. Okay. Ay, dapa ko. Kasakit. Ano ang natabo? Kasakit siyang dapa ko. Ano ini? Napuno sang dalag ko kag maikit ng mga hubag ang dapa ko. Hindi lang ang dapa ko. Ang bilog ko gigalawas. Napuno sa mga hubag. Anong nakakatabo ngayon eh? Agoy, kasakit sa bukos kong alawas. Anong nakakatabo ngayon eh? Ano? Wala sang tupo nga kasakitan na batyagan ni Job sa bugos niya nga lawas. Wala sang bahin sa lawas niya nga wala matubuhi sang dalag ko kag naganinig nga hubag. Dali-dali siya nga nagtindog kag bisan masakit ang iya paglakat, nangita siya sang salaming kag gintanaw ang kaugalingon niya didto. Hindi ko makilala ang kagalingan ko sa salamin. May nag-out-out sa tiyan ko. Kasakit. Kasakit yung swanit sa tiyan ko. Ano yan? May mga ulod sa mga hubag sa tiyan ko. Kakatol. Ano himuon ko? Kakatol ng bukos ko nga lawas. Kinahanglan, mauntat ang pampalangatol ngayon eh. Pagkita ako sa bagay. Ale. May nabukang katulanan yan eh. Ikalat ko. Saan nagkakatul ko nga lawas? Ako nagdugo sa kasakit. Nung hindi ko mabatsagan ang kakatul. Karon,
Ang kapti lang magatagan ko. Nahaplasan ko sang abos sa dalagpugan ng bukos kong alawas. Malapit na lang sa abuhan. Ano na? Naghayo na pumatsyag ko. Hob, saliin ka! Hob! Tawo? Hob! Hob, dali ka! May tawo sa akin mga buwan! Asawa ko! Balik! Ako hindi! Si Hob! Asawa ko. Hob, ano ini natabo sa imo? Bahin pa bala inis ang pagtilaw nga kinasiling mo? Ay, Han. Bahin pa ini. Ginahuptan pa bala nimo sing maligo lang imo pagkatarong. Si Kuya ang Diyos kang panginmatay! Asawa ko. Manak ko. Kung ako ang sakahimtangan mo. Kung ako ang sakahimtangan mo. Si Kwayon ko ang Diyos sa iyan nawong. Nagmapatay ako nga malipayon. Nahipalaan ko, asawa ko. At tungod sa pagigugma mo sa akon, nakahambal ka sila. Hindi mo mabatas magturok sa akon sa kaimtangan ko ngayon asawa ko. Banak ko. Maayo ka nga asawa sa akon. Yun pa kamaayo ka man sa Diyos. Nga karon, nasa babae ka nga kulang-kulang nga naghahambal. Kung ang Diyos nagdala sa talan niya kayuhan sa aton, ano ang matarong naton sa pagbalibad kung dalaman niya kita sa kalautan? Pagkamayuhang ngalan sa Ginoo. Kilala si Job sa bugos nga doog, kag matasig nga naglapta ang balita na tungod sa nadang taniya, madamo ang nagyamid sa mahibala ini. Kag nakapulong nga ayhan, may ginatago nga sala si Job sa Dios, gani ginasilutan siya. Lakip sa mga tao nga may panghuna-huna nga subong sini, amo ang mag-asawa, Akbo kag Hana. Ang balita nakadangat man sa mga suod nga abya ni Job, nga sanday Elifas, Bildad, kag Sofar. Anong duman ninyo, ha? Kinahanglan lugpayan naton siya sa yabalatian. Apang hindi man kita mabinatyagon sang tuman. Hindi kita dapat malipat nga ang Diyos
May ikaw galingon nga kabangdanan ko na gintugtan niya nga mahimo ina. Kinahanglan mahibalaan kag mahangpan gid ina ni Hob. Ang tanan nagpasugot sa ginhambal ni Alifas. Isa lang ang handom sang tanan, kag ini amo ang paglingaw kag paglugpay kay Hob. Sang araw na sila sa tubang sang balay ni Hob, may nagwa nga lalaki. Ayhan, sulugon nina. Ara ba lang imo agalon? Wala siya nagasabat. Ara, nagapadulong na siya. Kag, Hindi mahimo ini. Ara, nagdulog siya sa malayo. Si Hob ina. Hob, hindi kami makakilala sa imo. Daw mahibi si Alifas, samtang ginahahimutaran niya ang abyan, kag ginapangita sa nawong sini ang kinaandan niya nga dagway. Naglungo lang ang mag-abyan. Nagluhod si Alifas sa duta, kag bilang tanda sang pagkalisod, nagduko siya, kag nagkusnit sang iya panapot, halin sa sidsid sini. Naghakop siya sang mamalanga duta, kag ginsabwag sa yaulo. Naglingkod man ang iban, kag ginsunod ang ginhimo ni Alifas. Kani naglingkod sila upod sa iya sa duta sing 7 ka adlaw kag 7 ka gabi, kag wala sing bisan sino sa ila nga nagpamulong sang isa ka pulong sa iya, kay nakita nila nga ang iya kasakit tuman kadako. Sing ulihi si Hob ang una nga nagtublag sang kalinong. Naghambal siya. Maayo pa nga wala ko mabunag. Kinasumpa ko ang adlaw sa akong pagkabunag. Hob! Nga wala pa ako mapatay sa ibunag ako sa ako ni Loy. Kung napatay ako, nagapahuway ako subong. Sa duta sa mga minatay, ang tanan malinong. Magkakalipay pa ako sa pagkutkot sa akong lubong. Labi sa makalipay sa isa sa nagkakutkot sa bulawan. Nga hindi pa ako papatyon sa Diyos. Hindi ka tani maghinakit kung maghambal ako. Isa ikaw katao nga naging huwaran sa kadamaan. Ang mga laygay mo nakaguygoy na sa madamo sa mataro nga banas ang pagpangabuhi. Nagkaroon nga nag-abot ang kapipitan sa imo. Nga adaw nalisag ka. Padumduma, sino ba lang nawala nga wala sing sala? O kung diin bala ang mga matarong ginapapas? Suno sa nakita ko sila nga nagaarado sing kalautan kag nagasabog sing kagamo. Nagaanis ang amo. Tungod sa gininhawa sang Dios, nawala sila. Kag tungod sa pus nga sang iya kaakig, napapas sila. Makahambal ka sila. Tungod wala sa imo ang hubag ini nga nagtubo sa bukos yung alawas. Hob, ang kapait sang balatyagon mo nahin mataas nga dingding nga nagaulot sa imo kag sa Dios. Kung tulukon mo sa lain nga bahin ang nagakatabo, pasalamatan mo pa ang Diyos sa mga pag-antos mo karon. Pasalamatan ang Diyos? Oo. Mapalaron ng tao nga ginasilutan sa Diyos. Ang tagsa kapilas nga iya gintuga, pagaputson sang naug sang iya mga kamot, kag pagaayuhon sang iya kinaalam. Magsalig ka sa Diyos, Hob. Magsalig? Hindi matamis ang kabuhi ko tungod amat-amat ang ginakaon sang ulo ng lawas ko sa matambuhi pa ako. Nagkahandog ako sa kamatayon, apang nagapamatok sa pagpalapit ang kamatayon sa akon. Hob, ang binata mo nga panguna-una hindi makabulig sa imo. Binata?
Tilawi nga mag-antos yung inantos ko subong ilifas. Kung ang tanan ko nga pag-antos subong, ibutang sa timbangan, mangin magbugat pa ini sa tanan nga balas sa kadagatan. Nga, ano matingalan ka mo kung maginakita ko? Nahibalan ko. Hindi na maayo tuhoy sa Diyos ang ginahambal ko. Apang sino? Sino hindi mga pusin eh? Ang Diyos. Nagbaslay sa akong sintanan niya nga baslay. May kamandag mga baslay. Ang tanan nga kapintas ang Diyos ari na sa akon. Kung maluluyon ang kutana ang Diyos, kag pamatian niya pangamuyo ko. Kung patyo ng kutana niya ako, ang bisan ano ang kasakit, antuson ko si may kalipay. Nga ginapabot pa ninyo nga manginhuwanan ako sa papaubos! Tulungan ninyo ako! Naumahan ba ako sa bato? O kung bronzing hindi makawadyag? Unod ako kag dugo! Unod ako kag dugo! Nagahipos lang ang mga abyan ni Job, samtang nagahambal siya, kag nagapautwas ang iya pag-antos. Wala na makahimugong si Bildad. Gintabunan sini ang iya duha kadulungan, kag nagsiling, Nga ginapamulong mo na, Job! Nagahula-hula ka blang ang Diyos! Hindi matanong! Magdangup ka sa iya! Saan mo bangin matarong ang tao? Sa tubang sang Diyos? Ang Diyos, makapahurag sa bukid sa luyag niya. Ginamanduan niya ang adlaw, ang paghulag sa mga bituon. Nga, tungod siya ang nagtugas sinatanan. Kung akig siya, ipakita niya ang iya kaakig, kang wala sa may makapamangkot sa iya. Wala ako sa sala! Apa wala ko sa pagi nga pamatudan sa iya nga wala ako sa sala! Ang Diyos hindi mamati sa akon. Kakung mamati giman siya. Pagitaan niya sa pagi nga mapamatudan nga nagabutig ako. Kani, ang kamaturan ang buwede. Ang Diyos, nagalaglag sa mga malauton kang mga matarong sa kalulalay. Kung wala niya ginahimoy na, sugilin niya ako! Sino ang nagahimo? Sino? Sino? Sa hukmanan sang Diyos yung ginaluntaran ko karon. Wala sa mataas nga hukom nga nagahukom sa amon nga duha. Kung makig-atubang ng kuntani ang Diyos sa akon, lalaki sa lalaki, magtamo ako sa ihambal sa iya. Ihambal ko sa iya ang pila ka kamatuuran nga. Hindi niya malipatan. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga taga-puso. Kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kag tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 5 tubtub 6.
Mensahe sa pagpamalandong gikan sa mga masunod. Honorable Eugenio Jose Bong Lacson, Governor, Negros Occidental. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer and 4th District Congresswoman Juliet Ferrer and family. Honorable Leo Rafael Bibo Cueva and family. Upod ang mga pumuluyo sang 2nd District sang Negros Occidental. 3rd District Congressman Kiko Benitez and family and the people of 3rd District Negros Occidental. Honorable 3D Marañon and family. Mayor Sagay City, Negros Occidental. Honorable Mark Goles and family. City Mayor Silay City, Negros Occidental. Negros Occidental Electric Cooperative, Nosico, pinaagi sa ila General Manager, Engineer Jonas Diskaya, kag ang mga empleyado kag konsumidor sang Noseco. KWKC Hardware and Construction Supply, Victoria City, may sanga sa Manapla, Negros Occidental, owned and managed by Mr. and Mrs. Dudong and Anna Vic Huyamaw, upod sila kabataan nga kanday Kisler, Wendell, Krisha kag Charles. Engineer Winston Makilan, General Manager, Morsia Water District. Nakaibalo ka mo kung ano ang ihambal ko sa iya. Matabo nga pala magkutanon. Pamangkuton ko siya. Nga nga ginasakit mo ang maayo kag ginaampangan ng mga malain. Inihimo mo ako gikan sa duta. Ang mga kamot mo ang nagdihon sa akon. Nga luyang mo gubuon ang butang nga ginhimo sa imo mga kamot. Nga gintugot mo ba ng mabulag ako? Mayay ako! Mayay ako! Kang babae nga mapatay! Sa banta mo, ayhan. Wala ka sang sala kag matarong. Oh, kinahanglan ko nga ari kung tani ang Diyos sa paghambal sa pila ka tinaga. Agod mamutikan mo ang pila ka kamatuuran na tungod sa kaugalingon mo. Patod nga ginasilutan ka sang Diyos ang kubos pa sang dapat nga batunon mo. Sino ka sa banta mo nga maghukom sa pagbuot sang Diyos? Siya lang ang makahukom sang maayo kag malain. Kag makahatag sa nagakadapat ka paghukom. Hob, maghinulsol ka. Isikway ang panulay sa imo kabuhi kag kasing-kasing. Kay makita mo, malimtan mo ang imo kapipitan, kag magabutlak ang bag-ong adlaw sa kabuhi mo. Oh, nahipalan ko. Patyo niya ako. Apang sa wala pa akong mapatay, kinahanglan mga tubangay kami. Luya ko nga matubang siya akong mapangapinan kong akong kaugalingon. Nahandaan ko ng bahin ko. Kung matarong ang Diyos, magadaog ako. Oh, Diyos nga labing magagagahom. Ang kinapangabay ko lang, amoy ni. Palawig-lawig ka ang kabuhi ko. Agon matagan ako sa kahigayunan nga makigsugilanon sa imo. Nga, ginagkamig mo ako nga daw kaaway mo. Nga! Sugiri ako. Nga! Nga!
Hindi siya magsabat. Wala niya ginahimo na. Oh, ang kabuhay sang tao napunan gid sang kagamo, hindi ba lang? Katulad sa isang isa ka bulag nga mabuskan kang malaya pagkaaga. Kunang kahoy utdon, magalambo naman inigikan sa gamot. Apang kunang tao mapatay, katapusan ay nasang tanan. Magapuyo siya sa walay katapusan nga kadulom. Pupuon siya sa tanan nga nagakabuhi. Ipuon siya gikan sa Diyos. Kang ang Diyos hindi na makadumdum Hindi sa ako kanya. makatugot nga hindi masabat ang mga tinaga mo gayna. Hob, ang kalag mo nangin malaot na. Sa banta mo, Ayhan, ikaw lang ang tao nga nabunag. Sa banta mo, natungkad mo gid ang tanan nga kinaalam sa Diyos. Anong gid ang tao? Ha? Ang Diyos wala nagasalid bisan sa labing balaan nga tao. Sa iya panulok bisan ang langit mahigko. Apang isa lang kabutang ang mapatod. Ang malaot nga tao, hindi gid magmadinalagon. Silutan gid siya sang Diyos. Matamis nga pagpaumpaw. Abot kung ano ang matabo sa akon kung wala ang mga maayo ko nga mga abyan. Kung mag-abot man ang kapipitan sa inyo, makasali ka mo. Hatagan ko man kamo sang katulad sang gintid-og ninyo sa akon sa karon. Oh, ginguba sang Diyos ang tanan sa akon. Bisan din ako makantog, ginahigkuan ako, ginayaguta. Bisan ang kabataan, nagadupla sang ginaagihan ko. Makaangko na ako sa kaninong sa duta sa kamatayon. Indimantos di Job ang tanan nga kasakitan. Nangin bungol na siya sa paathag sang iya mga abyan. Isagid lang ginahandom niya nga makaatubang ang Diyos kag mapamatad ang iya pagkawala sang sala. Oh, kintaliktan na gid ako sang Diyos. Nangin bungol siya sa akon. Gintawag ko siya kung magsaksi sa akon, apang hindi siya mamati sa akon. Kamo, magkapamatuod man nga wala ako sang sala. Apang nga ginamon niya ako sini, ginasilutan niya ako. Sugilin niyo ako sa batuod. Naibog bala ko sang lain nga babae? Wala. Nagbuting ako? Wala. Nagdingot ako sa pagbulik sa kubos? Wala. Kung nahimo ko ang tanan ngayon na bagay ako nga silutan, abang wala! Naging bugalon bala ko tungod sa manggad ko? Wala. Nagakadlaw bala ako kag nagakalipay sa kalalataan sang bisan sa akong kaaway. Wala. Wala ako sa sala. Makapamatuod ako sina. Makapamatuod ako. Nanagid siya sang paglaom. Napatod gid niya niya kaugalingong bildad. Wala na kita sang mahampan pa. Ang Dios nagsiling, bulahan ang tao nga nakaangkon sang kaalam kag paghango. Kay mas mapuslanan pa ini sang sa pilak
kag bulawat, kag mas bilhidon pa sang sa mga alahas. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 13 tubtob 14. Mensahe sa pagpamalandong sining Semana Santa gikan sa mga masunod. Luvimar Fire and Safety Avenue Corporation, manufacturer sang Luvimar brand sang fire extinguishers, installer sang automatic fire suppression system, automatic fire detection and communication system. May sanga sa Wevana Street, La Paz, Iloilo City. Luvimar Fire and Safety Avenue Corporation, owned and managed by Mr. and Mrs. Lovimin and Maricel Barredo. Silver Dragon Construction and Glass Supply, owned and managed by Mr. Jerry C. Dudot Agrivet, Serbisyong Pangmasa, Agiles Avenue, Buri Road, Kabangkalan City. Red Mahogany Lumber, owned and managed by Mrs. Olive Musang and Mr. Renante Musang, Singkang Airport, Bacolod City. Giving Light on Others Way, Okon Glow, Upod Sanday, Jolo Liboon, Marge Mogatar, Pinky Lamera, Mai Sabando, Hane Diosana, Melanie Buenafe Egenberger, Femi Badulis, kag Yelena Kimpoy Yulo. Richard and Zachary Woodcraft, Victoria Heights, Banga Vista Alegre, Golden Kusina Resto Grill, Helvetia Heights, Bacolod City, kag EU Hardware na hamtang sa Barangay Takuling, Bacolod City. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Sa iliho nga madugay na nga nagapamati, nagtumang gid sang ginkasugtan nga indi gid magtugda sa ginahamalan. Apang sang ulihi, wala na sa makapugong. Apang ginpaandaman siya na Elifas, gani? Hindi na ako maghambal sa malawig pa. Tungod lamharon pa ako. Jutay lang ang hibalo ko sa ila. Ihabal ko lang ang nahampan ko sunod sa kamaturan nga nahibalan ko. Pag masiling ko lang, amo nga sala ang pagpati mo. Panumduman nga ang Diyos, labing gamhanan sing sa tao. Nagapag-igsugilanon si sa imo sa tanan nga tiyon sa imo pag-antos. Apang nagabalibad ki sa pagmamati. Hindi pala matuod na. Inanay ko pagsabta. Madamo pa ako sa ngambang. Eliho, hindi balangan... Pamati, anay ninyo ako! Sugirin ninyo ako kung nagasugid ako sa kamaturan o kung wala. Nagasiling si Job nga wala siya sang sala. Naging nasilutan siya sang Diyos. Apang ang Diyos, ang mugid bala siya sinarasay sang Diyos. Naibala natin nga labing matarong siya. Labing alangay. Wala siya sa ginapasulabi. To hindi mapatihan ang among nga Diyos, hindi matarong. Sang si Job nagsiling nga wala siya sang sala. Bata nga nangin malain siya. Gindugangan niya pag-ibuwal sa iya balatsagon batok sa Diyos. Gindugangan niya ang iya iban niya sala. Ang tanan niya nga pagpabutya nga wala siya sang sala, kaya nagapangayo siya sa nagagabagay nga pagkukob. Ang tanan niya ina, wala sang pulos nga tinagangay hambal sa labing gamhanan. Wala! Sabanta ko, madamo na ang nahambal mo. Madamo pang ihambal ko. Kagihambal ko ini. Ang nagsugo sa akon sa paghambal sini, ang Diyos gamhanan, ang Diyos matarong. Sa Diyos ang pagsiling kung sino ang matarong.
Kung sino ang malain, wala sa isa sa aton nga magkasugo sa iya. Wala sa isa sa aton nga maghukom. Magunta ka sa pagyamo, Hob. Tayawas ang masami ang Ginoo. Tayawas siya, Hob. Kinakasubuko ko naghahambal ko sa balay. Apang kinahanglan, mahambal gid ako. Hindi ka dapat magpangayo sa patawad. Apang gabi na. Di oras ang pagpahuway naton tanan. Ang tanan sa puluyan ni Hob, nahamuukan sa gabi nga to. Pagkaaga matapos ang pumahaw, nagpaalam ang mga abya ni Hob. Ginkalimtan nila ang natabo. Napabais na nagligad ng gabi. Nagpasalamat sila sa maayo nga pagbato ni Hob sa ila sa iya puluyan. Nabili naman si Hob nga isahanon. Nagdugang ang kasakit sang kalawasan niya. Labi nga masakit ang iya nabatyagan sa pagyaw-yaw sa iya sang bisang kabataan lang. Wala na sa may nabilin sa iya mga kaabyanan. Masami nga nagakadto siya sa tunga sang kaumhan. Nagaisahanon siya, agud hindi niya mabatian ang pagyaguta sa iya. Sang hinali lang, Buhawi, nagkaamat ako kung nagkapit sa akon. Madalagan ako pabalik sa akong puluyan. Apa? Nagabay ako sa Diyos nga himayon ako sa akong pangantos. Mahimo nga naluoy giman siya sa akon. Kag amoy niya paagin niya sa paghatag sa katapusan sa akong mga pangantos. Oh! Ang kaymayan! Ara sa imo! Ginoo sang kabuhi kagamatayon! Kung gamatayon ang ginpadala mo, handa ang imo ulipon! Ari ako sa tunga sa buhawi. Wala na dapat ang akong mga tiil sa dita. Amo na inyong katapusan! Amo na inyong katapusan! Dapat naman ang mga tiil ko sa duta. Apang tuman kay nanay nyo, wala ako sa nabatsagan nga. Bisan jutay nga kasakit. Naliputan ako sa mapaskong kahangin. Ari ako sa tunga sa buhawi. Amulay niya ang katapusan! Hindi ang katapusan, kundi ang pagsugod. Sa din ka sang himuon ko ang sansaran sang kalibutan. Sugiri ako kung sino ang nakahibalo sa patog na takos sini. Sugiri ako kung sino ang nagbutang sa mga biton sa kalangitan, sa di nagaambahan kag nagkinalipay ang mga angheles. Sugiri ako kung sino ang nagpahamtang sang lawod sa kadagatan, sino ang nagasugo sa lawod nga maghunas ka magtaog, sino nagasugo sa adlaw kung sano mabutlak kag sano matulod. Matungkad mo lang labing madalom nga bahin sa dagat. Sa diin ang kasanag bigahalin, ang kadulom, ay hanahibalan mo tungod maalam ka. Nakahibalo ka man bala kung sino ang nagapakaon sa mga pispis kung gutom sila. Nakahibalo ka bala kung sano nagbunag ang ilahas nga usa sa kabukiran. Makahibalo ka bala magtudlo sa isa ka agila sa paglupad. Labing jutay lang ina nga mga butang nga ginapamangkot ko sa imo. Karon, masugiran mo bala ko bisan pidalang kasabat. Nagapamati ako.
Nagapangita ka sa sayo, ginpamangkot mo ako sa madamo nga mga pamangkutanon. Karon sabta bisan isa lamang sa ginpamangkot ko. Nagahulat ako. Sabta ko. Sabta ko. Yari ako karon. Sabta ko. Natala na ako sa 10 jutay nga butang. Ginoo, ano nga sabat ang mahatag ko sa imo? Gani, magahipos ako. Madamo na nahambal ko, wala na ko sang itikab pa. Tindog katulad sa isa kamatungod nga tao. Maramo pa nga pamangkot ang ipatungod ko sa imo. Madamo ang ginpamangkot sang gamhanan nga tingog kay Job. Kagantanan wala niya masabat. Wala madugay nagpua sa mabaskog nga hangin. Nabilin si Job nga nagatindog sa tunga sang kaumhan. Napatod ni Job nga nakighambal ang Diyos sa iya, kagin pamatud-an ang pagkagamahanan sini. Natabo ang isa ka milagro, nadula ang tanan nga ginabatyag ni Job. Nagligad ang isa ka simana, nakibot isa ka adlaw si Job. Nalantawan niya ang madamo nga tao nga nagapadulong sa iya puluyan. Ang tagsa may dala nga dulot sa iya. Ginapanguluhan ato sang iya mga abyan, si Bildad, Eliphaz, Sofar, kag Eliho. Kag nagdulot sila sang sinulog nga halad, tuhoy sa kadayawan sang Ginoo. Ang tanan nga nadula kay Job, nangin sa iya sa gihapon. Labi pa sang karamuon sang una ang mga sapat nga naangko ni Job. Ang kalamharon nagbalik sa iya, kag siya kag ang iya asawa, nakaangkon sang 7 ka anak nga lalaki, kag 3 ka anak nga babae. Sa bugos nga kalibutan, wala sa makatupong sang katahom sa mga anak ni Job. Bulahan ang tao nga perme nagabantay kang nagahulat sa pagpamati sa Ginoo. Kay ang tao nga nagapangita sa Ginoo makaangkon sang maayo kag malawig na kabuhi, kag pakamaayohon siya sang Ginoo. Hulubaton, Kapitulo 8, versikulo 34 tubtod 35. Mensahe sa pagpamalandong, sining Semana Santa gikan sa mga masunod. Viniegas Rome Rentals, formerly HMV at 15th East, located at number 28, 15th Lacson Avenue, Capital Subdivision, Bacolod City. For inquiries and reservation, magtawag sa telepono numero 034-709-1377 or 0917-505-0370 or 0920-207-9377. Owned and managed by Hernan and Myrna Viniegas. Honorable Raymond Tungson and Family, City Mayor, Himamaylan City, Negros Occidental. Honorable Nicolas Yulo and Family, City Mayor, Bago City, Negros Occidental. Honorable Salvador Bading Escalante and Family, City Mayor, Cadiz City, Negros Occidental. Sineco President Dwight Carbon and Family, Manapla Funeral Homes, may mga sanga sa Talisay, Silay, kag Escalante, Subungan, Funeraria de Victorias, owned and managed by Maria Victoria Aroda. Durans Event Center, Durans Event Center, yara nahamtang sa RR Arcade, Barangay Jose, sa kilid sang Nosico Office, Binalbagan, Negros Occidental. Magtawag sa telepono 713-6190
kag pangitalang si Rico Mongkayo. Duran's Event Center, owned and managed by Engineer Ronald Limsiaco Mongkayo. Chief Engineer Jerry Argelies and Family, Barangay Kambugsa, Hinigaran, Negros Occidental. Matahong nga drama sang pagpamalandong sining Semana Santa si Jeremias. Magasunod na pagkatapos sining drama ang kasaysayan ni Job. Diri natapos ang kasaysayan ni Job, pamatuod sang kagamanan sang Dios kag sang dakong pagtuo sang tao sa iya. Ini nga kasaysayan o kun maragtas ni Job gingikas sa mga pinanid sang balaan nga kasulatan sang daan katipan ni Jane Mendoza. Supervision Alan M. Ibarasabal. Produksyon sang RMN nga nagabulog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsaulog sining Semana Santa. Madamo nga salamat sa inyo pagpumati. Kabay, nga kita mga buhi sa kabuton sang Dios. Salamat gid ninyo ilagad, Paul Miasis. Indi ninyo paghukman ang iban, agud indi man kamo paghukman sang Dios. Kay kung paano ang paghukom ninyo sa iban, pareho man sina ang paghukom sang Diyos sa inyo. Ang basihan ninyo sa paghukom sa iban, amuman ang basihan sang Diyos sa paghukom sa inyo. Mateo 7:1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Juan's Lechon, owned and managed by Mr. and Mrs. Jojo Asiboche, ang original nga lechon sa Bacolod, nahamtang sa Lechonan Country, Araneta Street, Bacolod City. Honorable Councilor Ryan Canoy and Mr. and Mrs. Joel and Lorna Canoy, Municipality of La Castellana, Negros Occidental. Mr. Z Bakery, owned and managed by Vizel Granada, Bacolod City. New Discom, number 59 Gonzaga Street, Bacolod City, owned and managed by Mr. and Mrs. Yap and family. Police Major Jovil Sidel, Station Commander, Police Station 1, Bacolod City, PNP. Honorable Alan Duca and family, Councilor, Silay City, Negros Occidental. Punong Barangay Engineer Jerry Pitingson and family, Barangay Estefania, Bacolod City. Punong Barangay Boy Pico and family, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Honorable Samuel Shote and family, Vice Mayor, Talisay City. Matahong nga drama sang pagpamalandong sining Semana Santa sa Sabado de Gloria magaumpisa alas 6 sang aga. Pamati ang kasaysayan ni Ginoong Hesukristo. Sa akon mga kinalangga ng mga kauturan diri sa syudad ng Bacolod, magpakamakod kita ang daton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, yun si Brenda Tataya, nagapakigbuylog sa pagtapna sa krisis na ginaatubang sa akon punsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe, Bacolod. Kaya pa inyo.
Tubos nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagpamalandong sining Semana Santa. Ang RMN DYHB BACOLOD 747 kHz. Imong mga kamo, ginatugyan ko ang akong espiritu. Dinalan gikan kay Ginoong Hesukristo nga nag-antos kag napatay sa krus para tubson ang sala sang kalibutan. Sa sini nga kaangtanan, ang RMN DYHB BACOLOD nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsilibrar sang Semana Santa. Ang Jerusalem, katulad sa botelya na ini, nga sa diin, ang Ginoo nagsulod sang bino sa pagpakamaayo. Apang ginula ninyo ang maayo nga bino sa duta, ginilisan ninyo sang malain nga bino ang botelya nga amo naghatag sa masakit sa kalansang tao. Apang nakita ato sang Ginoo, kag karon sintoon niya ang duha ka botelya agud mabuka. Ani! Walang sila mamati. Tari ka mo. Magsunod ka mo sa akon. Hindi ka magkanto, Elias. Sunod lang ka mo sa akon. Karon, tulukan ninyo ang maninihon. Nga aging dala mo kami dire, Jeremias. Ay mo bala kami sang banga. Hindi. Tag maglinong ka mo. Ay mo bala kami sang banga, Jeremias. Ano bala? Hindi! Maglinong ka mo! Karon, tulukan ninyo ang ginahimo sang maninihon. Sumuman sinang Israel, samtang ang ariring nagatiyog, nagadihon siya sang banga gikan sa lunang. Apang sa padayon nga pagtiyog niya, nagaamat ni Pis ang lunang. Kag kung mabuka, liwat ini nga kumuson sang maninihon, agud dihulon liwat. Sumo man silang buhaton sang Ginoo, kung hindi niya manuyagan ng dagway, agud dihulon liwat. Ang inyo nabatian, bahin lang sang kabuhi ni Jeremias, isa sang mga manalagna sang Dios nga gingika sa daan nga katipan sang balaan nga kasulatan. Dulot sa inyo sang RMN nga nagabulog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsaulog sang Semana Santa. Indi ninyo paghukman ang iban, agud indi man kamo paghukman sang Dios. Kay kung paano ang paghukom ninyo sa iban, pareho man sina ang paghukom sang Dios sa inyo. Ang basihan ninyo sa paghukom sa iban, amuman ang basihan sang Dios sa paghukom sa inyo. Mateo 7:1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Former Councilor Agustin Nene Grande III and family, Municipality of Moises Padilla, Negros Occidental. Mr. Armin Evangelista, Manager of Negros del Norte
Planters Association, Incorporated. Mr. and Mrs. Roberto Antivo and family of Antivo Rice, Victoria's Commercial Center, Victoria City. Honorable Felix Boy Robles, Municipal Councilor, Manapla, Negros Occidental. Mr. Felix Gastilo, Board of Director, Noneco District of Manapla. Honorable Dailin Tornea Hofelenia, City Councilor, Victoria City. Marjun's Catering, Bangga Daan, Barangay 1, Victoria City, owned by Marzo Agarao. Cosmo Hardware and Construction Supply, Barangay Alicante, Ibi Magalona, owned and managed by Mr. and Mrs. Alejandro Hemal. Honorable Eric Alcobilla and family, Punong Barangay, Barangay 13, Victoria City. Nick Marketing, Victoria's Branch, kagang new building, makita sa Osmeña Avenue, Barangay 1, Victoria City. Kaupod sa ilang manager, Ramon Lamis. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Bangod sang pagdalang-dalang sang katawhan kag bangod sa pagtalikod nila sa Dios nga ila manunuga, natuga ang kinaggubot. Nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos. Sa among hitabo, ang Ginoong Dios nagpadala sang iya mga manalagna sa pagpalapnag sang iya mga pulong, kag ang isa sini sa ila amo si Jeremias. Ang panghangkat nag-abot kay Jeremias nga wala gid sang patimaan. Isayag to kadlaw, samtang nagapangamuyo si Jeremias, iya nabatyagan nga may isa pa gid nga yara sa iya palibot. Nagpanghulong-hulong siya apang wala siya sang may nakita. Apang nahibal-an niya nga may isa gid nga yara sa iya palibot. Nyan, naglanog ang tingog nga nagasiling. Sa wala ko pa ikaw na human sa tiyan, nakilala ko ikaw. Kag sa wala pa ikaw magwa sa tiyan, ginpakabalaan ko na ikaw. Gintangdo ko ikaw nga manalagna sa mga pungsod. Ang tingog. Tingog sa Ginoo. Apang Ginoo. Yari ako. Hindi ako magkaibalo magambal. Kay bata pa ako. Hindi ka magsiling bata pa ako. Kay sabisan kay sino, ipadala ko ikaw magkadto ka. Kagbisan ano ang isugo ko sa imo, ipamulong mo. Dili ka magkahadlok bangod sa ila, kaya ko nagaupod sa imo sa pagluwas sa imo. Nyan ginuntay sang Ginoo ang iya kamot, kag gintandog sang Ginoo ang iya baba, kag ang Ginoo nagsiling. Yari karon, ginbutang ko ang akong mga pulong sa imo baba. Tanawa, ginbutang ko ikaw sa sining adlaw sa ibabaw sa mga pungsod, kag sa ibabaw sa mga ginharian, sa pag-abot kag sa pagguba, sa paglaglag kag sa pagwagwag, sa pagpatindog kag sa pagtanong. Hinadlukan si Jeremias sanglit suno sa iya natunan, nahibal-an niya nga ang mga manalagna masunson nga may mabudlay nga kabuhi. Ginabudlayan sila. Ang Diyos nagagamit sang mga manalagna sa pagpaalinton sang iya mga pulong, kung luyag niya nga paandaman ang katawhan nga ang ila pagginawi, hindi makapahamuot sa Ginoo kag ang mga tawo hindi luyag pahibalon sini.
Ang masunson nga nagakatabo nga ang mga manalagna ginasakit sang mga tawo nga ginabuligan nila, ginabiranggo sila kag kun kaisa, ginapamatay. Nyan ang Ginoo nagsiling, Jeremias, ano bala ang nakita mo? Nakita ko ang isa kasangasang almendro. Nakita mo sing mayo, kay nagabantay ako sa akong pulong sa paghimo sini. Nyan nag-abot kay Jeremias ang ikaduha nga pamangkot sang Ginoo nga nagasiling, Ano bala ang nakita mo? Nakita ko nagayindakal nga kawa. Kag nagpaathag ang Ginoo, Gikan sa naminhan, magabuka ang malahot sa tanan nga pumuluyo sang duta. Kayari karon, taugon ko ang tanan nga panimalay sa mga ginharian sa ngaminhan. Nagasiling ang Ginoo, kag magakari sila, kag magapahamtang ang tagsa-tagsa sang iya trono sa salamputan sa mga gawang sa Jerusalem, batok sa tanan niya nga kuta palibot, kag batok sa tanan nga kabanwahanan sang Huda, kag magamit lang ako sa akon nga pagkumbatok sa ila, na hanungod sa tanan nilang pagkamalawot sa bagay nga nagbiya sila sa akon. Nagsunog sila sa insinso sa ibang nga mga Diyos, kag nagsimba sila sa mga biruhatan sa ila kaugalingon nga mga kamo. Busa ikaw, magtampiyon sang imo mga balikawang, magtindog kag magpamurong sa ila sang tanan nga ginasugo ko sa imo. Dili ka mahangawa sa ila, basi nga pahangawon ko ikaw sa tubang nila. Kag ako, yari karon, ginhimo kay ikaw sining adlaw nga banwang napamakuran. Haligi nga salsalon kag mga kuta nga saway, batok sa bugos nga duta, batok sa mga hari sang Huda, batok sa iya mga prinsipe, batok sa iya mga saserdote, kag batok sa katawhan sang imo duta. Magapakigaway sila sa imo, apang hindi sila makadaog sa imo, kaya ako nagaupod sa imo. Nagasiling ang Ginoo sa pagluwas sa imo. Sa Jerusalem, jutay na lang ang nabilin nga mga tigulang nga nagpabilin sa pagtuluuhan sang ila mga katigulangan. Bisan ang mga hari, nagsikway sang ila pagtuluuhan, agod nga pahalipayon ang mga Assyrianhon, kag sila nagtuo sa ila mga Diyos-Diyos. Kag nagsaulog sa mga kapistahan nila, kag ginahaylo ang katawhan, nga subong man sadto ang buhaton. Ang mga hari nakasayod nga ang ila ginahimo malaot. Agud makapanago sa kahuya nga ila nabatyagan, nakigsimpong sila sa ila yawan-on nga mga abyan, nga sulit-sulit nga nagpasalig sa ila nga sila nagahimo sang matarong. Ang iban sang ila mga abyan, amo ang mga tawo nga nagatawag sa ila kaugalingon nga mga manalagna, kag ining nagapakuno-kuno nga mga manalagna, amo ang nagalugpay sa ila sang mga kabutigan. Ang Diyos nagsiling sa amon, samtang sa karon, luyag sang Diyos nga magpadayon kita sa ginahimo naton karon. Makalugpay kag makahatag matuod sang kalinong ang kabutigan nga ato. Ang mga hari wala sang nahimo agud tapnaon ang Jerusalem sa labing malaot nga kaaway, ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. May isa na gidlang kadjutay nga paglaom. Si Jeremias, sang isa pa lang kabata, may malipot nga pagribok nga natabo sa syudad, kag si Haring Amon napatay. Ang iya anak nga lalaki, si Hosias, nga 8 pa lang katuig ang kagulangon, amo ang ginbulos nga hari. Mahapos kung tani nga nahulog ang bata sa mga kamot sang indi matuod nga mga manalagna, apang ang mga magin-alamon, maabtik nga nagpatunga, agud ang bata, mahatagan sang nagakaigo nga pagtulunan sang husto nga pagtuluuhan. Gani nga si Haring Hosias, nahatagan sang nagakaigo nga paghanas kag nagakaigo nga pagtuluuhan sang iya pungsod. Apang ang hari,
isa lamang kasumulunod sang Asiryanhon, kag sa anuman nga pagabuhaton niya para sa iya pungsod, may mga matag-as kagamhanan pa nga mga tawo nga nagahimo sang tikang agud tapnaon siya. Paagi sa hari, may jutay pa nga paglaom nga nabilin. Ang syudad puno sang kadlaot sang mag-abot si Jeremias agud maghatag sang paandam sang Dios. Ginpaalinton niya ang ginpamulong sa iya sang Dios, kag ang tawo nagasalangisag kung sa ano ang pagbaton sang pinamulong nga ato. Kag subong sang mga pinamulong gikan sa naaminhan sa baybayon sang dagat nga itom, nagapuyo ang mga sitanhon, manubo kag may saway-sawayon sang pamanit nga mga tawo, nga amo ang nagtugas sang kahadlok sa palibot sang mga syudad, kag sa magagmay nga mga minuro sini, kag ginapanguha ang anuman nga ilamapuslan. Ang kahadlok sa palibot sang syudad, naglapnag sa katawhan sang bugos nga Jerusalem, nga basi magsalakay na ang mga tawo nga ini sa Jerusalem. Kita ang madasunyo sa nakayon sa mga sitanhong. Wala, yan na sa matuod na pangalit. Yaron sa sabas nuno ilang halitan. Oo, matuod. Matapon na. Hindi bala silot na sang Ginoo sa aton. Amo na balay na ang silot. Matuod ay hanang ginpamulong sa aton ni Jeremias. Warlinaw ang talan! Aba, si Jeremias! Magpahamdang niya mo! Si Jeremias! Si Jeremias! Pag-inom tanan! Ang Ginoo nagpaandam nga silutan niya ang Jerusalem. Apang hindi niya kita pagpabayan. Magpangamuyo ka mo sa Diyos. Magpangamuyo ka mo ang kamay pa nga wala na sang dinugo nga mata mo. Apang Jeremias, ang mga kaway yara na sa guwas ang syudad. May mga hangawanan ni Hari mo siya sa palipot sang talutod. Apang hindi ko na masagang sang aton mga hangaway ang mga sintanon sa ilapot sa lakay. Patuod na malaglagi ng Jerusalem. Malaglagi! Oh, Ginoo. Hindi ako luyag na malaglag ang Jerusalem subong sang ilapagpati. Hindi ako luyag na yagutaon nila. Nakibalo ka sina. O Ginoo ko. Kag kung mataboy ni Ginoo ko, hindi ko na mahibalan kung ano ang buhaton ko. Ang ginapaabot nga pagsalakay sang mga sitanhon sa Jerusalem, labi lang nga nakahatag sang pagtamay kay Jeremias. Apang bisan subong na sadto ang natabo, si Jeremias wala magluat sa pagwali. Isa kahapon, nagdulog si Jeremias sa pagwali kag nagsulod sa templo sa pagpangamuyo. Dalian ninyo! Dalian ninyo! Sakuha ninyo abot mangin madali ang pagkaayos ang templo ngayon Ilkias! Ilkias! Ano ay ni? Bah, ano ba itong ginatumpukan sa mga panday nga nagkakaayo sa mga guba sa templo? Ano ba na? Ano na? May ginakagulaan ng mga panday. Matanaw ako kung anong kamangdanan sa ila pag kinagula. Ano ba na ang Ilkias? Oh, isa ka ba nga nasudlan sa linukot nga tulunan? O hindi. Hindi mapatihan. Hindi mapatihan na apang matulin eh. Naman! Naan, Ilkias? Amoy ning pinamulong ni Moises sa mga Israel noon sa tabok sang Hordan sa Kamingawan sang nagatamod siya sa mapulang dagat.
madula ka sang tuman kadali sa duta kun makaagi ka sa Hordan, maangkon. Ang Ginoo magalaglag sa imo kag magalapta sa inyo sa mga kapungsuran. Kag kun pangitaon mo ang Ginoo nga imo Dios, makita mo siya didto. Apang pangitaon mo siya sing hugot sa imo tagipusoon. Pagkatapos ang tanan nga ini, magbalik kamo sa Ginoo nga inyo Dios, kag mabatian ninyo ang iya tingog. Tungod ang Ginoo nga imo Dios maluluyon. Hindi kaniya pagpabayan ukon kalimtan ang katipan sa diin siya nagsaad sa imo mga kabikahan. Oh, kaangay gid. Kaangay gid. Ano pala na? Haba. Si Jeremias. Ano na, Silico? Wala, Jeremias. Haglinukot na ini. Kinsulat sa itong wala matukod ang templo nga ini. Habang may pagkaanggid-gid sa sinulatan ni Moises. Kamo nga nakakita sang linukot nga ini. Magupod kamo sa akon. Kinahanglan nga ipakita naton ini kay siya pam nga natukiban naton ang isa ka butang nga makabig nga malahalon. Matuod ang ginsiling mo, Elkias. Ang linukot ngayon malahalon, kag sakon pagpati, ginsulat ni Moises, tungod ang nasulat diri may pagkaanggid. Yari diri ang napulo ka sugo, subong sang pagkahibalo naton. Kay yari naman, isa ka panugyan nga magtuman sa Ginoo nga subong sang ginsulat sadto ni Moises. Isa ini kabalaan nga kasulatan. Nagapati ako sina. Ipakita nato ini sa hari. Ang among natukiban nga linukot, nahibalan sang ulihi nga amo ang ikalima nga tulunan ni Moises nga ginahingalanan, Deuteronomio. Ang among tulunan, ginakabig nga isa sang bahandi nga natukiban sa tanan nga dinag-on. Ang mga manugpangabudlay daw gingiyahan nga makita ang among nga tulunan, agud nga ang Jerusalem magbalik sa kinaandan nga kahimtangan. Sang magdangat ang butang ato kay Haring Hosias, gilayon nga nagmando ini nga tinluan ang templo. Tumanon ang nasulat sa tulunan. Apang mahal nga hari, kinahanglan nga paturunanay nato ng kabugusan sang sinulatan niya na. Sa wala pa kita maghimo sang tikang. Ang Ginoo nagpamulong sa aton sa mapiot naton nga kahimtangan. Kinahanglan tumano naton ang yasogo. Tinluan ang templo. Kag ang tanan nga Diyos nga ginasimba naton. Ipagwa sa templo. Kag guwasakon. Kag sugod karon. Ginadilian ang pagsimba kay Baal sa templo. Sa akon mga kinalangga nga mga kauturan diri sa syudad ng BACOLOD, magpakamakod kita ang daton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Upod sa akon pamilya, si Brenda Kasaya, nagapakibuylog sa pagtapna sa krisis na ginaatubang sa akon punsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at paggidait. Keep safe BACOLOD, kaya pa inyo. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagipusoon, kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam.
Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kay tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton 3:5-6. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Big Boys Moto Care, masaligan, pulido na, tamang presyo pa. Burgos Extension, Bacolod City. Owned and managed by Arvin Tenerife. Bacolod GL Caltex, BS Aquino, Lacson Street, Bacolod City. Unang Barangay Romel Flores, Barangay Villamonte, Bacolod City. Barangay Kagawad Eduardo Saison, Barangay Estefania, Bacolod City. Officers and members of VIPs Worldwide, headed by Cherry Ann Dulos Loyola and President Peter Tanate. Four Seasons of Love, headed by Mr. Gilbert Gallio of Denmark, Mr. and Mrs. Ruben Jolo Liboon and family of USA, Marge Mugatar and Edwin Gustilo of Canada, Rizel Sermontafalia of Israel, S4 and More Fans Club and its officers and members, headed by Alea Grace Cortuna of Singapore. Ang hitabo nga ato ginkalipay ni Jeremias tungod ang hari mismo ang nagmando sang tanan nga ato. Nang lakaton si Jeremias kaginmando niya ang pagpangwasak sang mga Diyos-Diyos nga ginasimba sang katawhan sadto. Madamo nga mga tumuluo sang Diyos-Diyos ang nagbuko sa pagpatay kay Jeremias tungod sang ginbuhat niya, apang ginsugo siya sang Diyos nga magbalik sa Jerusalem. Sang makaabot siya sa Jerusalem, nasugatan niya ang isa ka tawo nga ginahingalanan kay Barok. Si Barok amo ang nagtungod nga mangintiglikom ni Jeremias. Kubos si Jeremias kag indi makasarang magbayad sang kabulig, apang nagbuluntad si Barok sa pagbulig kay Jeremias kag ginkilala ini nga manalagna. Jeremias, ang mga hitabo nagbalik naman sa madlaot nga kahimtangan. Nga, Barok. May mga pagbaylo naman nga natabo diri. Ang mga saserdote sa templo naghimo gid sang paglimbo. Kahibalo ka bala kung ano ang ila ginhimo sa tulunan ni Moises? Nga, Barok. Ginislan ini sang mga saserdote nga likom sa hari. Mahibalan mo gid ina kung makakadto na ikaw sa templo. Ang hitabo nga to, wala makapahuyang kay Jeremias. Tigaylo, nagpanikasog pagid agud matadlong ang tanan. Ginakabig niya ang iya kaugalingon nga gintugyanan sang Ginoo, agud nga pakamalauton ang sayop nga ginabuhat sang katawhan. Nagpadayon siya sa pagwali kag pagpakamalaot. Apang ang ginpamulong sang Dios dapat nga matuman. Ang Diyos nagpaandam sa akon sa dakong kagubot nga magabot. Ginpaakig ninyo ang Ginoo, hindi kay ako sang sikwayo ninyo ang iya pinamulong. Ang kaaway magagikan sa naminhan kasubong sang iya gintagna. Nagligad ang mga binulan kag mga tinuig. Ang katawhan amat-amat nga nagbalik naman sa pagsimba sa Dios-Dios sa bug-os nga pungsod. Kag si Haring Hosias wala gid sang hinalungong nga ang iya mga mando wala nagakatuman. Apang si Jeremias nakasayod sinitanan. Oh, ang akong paandam wala gid makadangat sa hari. Nagasakit ang akong kasing-kasing tungod sa Jerusalem. Makalanguyos ang matabo sa tiyon nga magbuhi na sang iya kaakig ang Diyos. Wala na gid balas ang paglaom, Jeremias. Sa ano mag-abot ang paglaom kung nadula ng pagtuos ang katawhan sa Ginoo? Ang Diyos naghatag sing tanan sa aton, apang wala gid sila sing ginbalo sa iya. Gani, nagakadapat lang kung bawion niya ang tanan nga iya ginhatag.
Liwat nga nagpuron ang galom sang kagubot gikan sa naaminhan, ang masangkad nga imperyo sang Assyria, amat-amat nga nagluya bangod sang kagamo nga nagakatabo sa sulod. Sa sidangan, may duha ka pungsod nga amat-amat nga nagtuhaw, ang Media kag Caldea. Kagang ila kusog gintingob agud hingalitan ang amat-amat nga paghuyang sang Assyria. Ang balita nga to nagdangat sa Jerusalem kag naghatag sang kasadya. Kung ang duha ka pungsod magadaog, ang Huda manginhilway nga pungsod kag hindi magbayad sang mabugat nga buhis sa Assyria. Ang Huda matukod liwat sa kaugalingon niya kag ang Jerusalem liwat nga manginmalahalon nga syudad sa panulok sang kalibutan. Sa nahauna, amat-amat lang ang kagubot kag ang balita nga nakadangat sa Jerusalem, among nga ang Assyria nagakalutos apang nagabot man ang balita nga si Haring Neco nga faraon sang Ehipto nagdala sang ilang mga hangaway agud buligan ang mga Assyrianhon. Si Haring Hosias namatod nga pangapinan ang Huda. Kinahanglan pangapinan nato na natong pungsod! Nahibalan ko nga mga tabok sa Huda ang mga Ehiptohanon nga ginapanguluhan ni Haring Nico. Apang sugataon naton sila! Mahal nga Haring Hosias, nga hangaway! may ginsugo si Haring Nico nga nag-abot. Kagdag sila nga hindi kuno kita magbalabag sa ila. Sili nga ang ginsugo nga pangapinan nato ng ato nahamtanan sa gayon. Kag hindi sila magkatabok sa Huda! Mahal nga Haring Hosias, mahal nga Hari, may ginsugo liwat si Haring Nico nga hindi ikaw kuno magbalabag sa iya pag-aagyan. Sili nga ang yagin sugo nga hindi sila makaagi. Hindi na ako mag-usik sang panahon sa imo, Hosias. Maghalin kamo sa migidubwa sa kagahon, ukon mapatay kamo. Mahal nga Haring Hosias, Ano na, hangaway? nagsalakay na ang Ehiptohanon karon nga aga. Kuno mo! Maghanda ang tanan sa pagsugata sa kaaway! Natabo ang dakong inaway sa tunga sa mga hangaway ni Haring Hosias kag Haring Neco. Nalutos ang mga hangaway ni Haring Hosias kag madamo ang nagkalamatay. Ang iban nagpalagyo kag si Haring Hosias napilasan kag sang mag-abot ang gabi, siya napatay. Ang kalutusan ni Haring Hosias nakahatag sang duha ka hali sa katawhan nga ginpasulabi ang pungsod sang sa pagtuluuhan kag nadulaan na sila sang paglaom tuhoy sa ila pungsod kag sa ila pagtuluuhan. Ang kalaglagan nga ato natamiran man sang tatlo ka anak sang napatay nga si Haring Hosias nga amo sanday Eliakim, Salom Jehuhas kag si Matanias. Dapat nga si Eliakim ang manginhari apang gimbalabagan sang mga ginakilala nga mga pumuluyo nga wala maluyag sa iya. Tigaylo, si Jehuhas ang ginpili. Samtang si Haring Neco naman sang Ehipto, nagakahangawa nga basi magribok ang Jerusalem batok sa Ehipto. Nagpadala sa mga hangaway pabalik dito sa Jerusalem, agud taktakon sa trono si Jehuhas, kag si Eliakim ang ginpabulos niya nga hari, kag si Eliakim ginilisan niya ang ngalan, kag gintawag nga Jehoiakim. Kag ginmultahan ang Huda tungod sa pagpili nila sang hari nga wala sing pahanugot. Tulukak ko namang natabo sa aton ni Jeremias. Nadulahaan kita sang agalon sa naaminhan nga kung tani may bag-o na kita nga agalon gikan sa nabagat na nakatunan. Ang Huda, magaangkon lang sang isa ka agalon, kag wala sa magaluntad nga kalinong samtang siya nagagahom. Magsalig ka sa Ginoo
sa bugos mo nga tagipusoon, kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kay tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton 3:5-6. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Tweety Bake Shop, Hilado Street, Bacolod City, with telephone number 708-2054. Managed by Grace Gatchon. My Unique Eatery and Cockers House, Poultry Feed Supply, Burgos Public Market, with telephone number 708-8827. Owned and managed by Annalyn Apoyon. JVC Hardware, San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City, with mobile number 0930-583-3866. Managed by Jeddah Sihuko. Aerosky Travel Agency, nagahatag sang manubo nga presyo sang tiket sang barko kag eroplano. Masaligan sang publiko. May sanga sa La Carlota City, Victoria City, kag Cadiz City. My telephone numbers 735-1505, 717-8019, kag 720-7126. Owned and managed by Weng Ninolia Aquino and Meli Yap Lim. Mami G. De La Mar and family. Kagawad, Carlos Anhao and family. Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kag, Jalima Motor Parts Enterprises, Guanzon Street, Cabangcalan City. Kag, Lima Motor Parts, Tan Lorenzo Street, owned and managed by Jenny and Roger Lima. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gulitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Si Jehoiakim nagpakita sang iya kaayo agud mapahalipay ang hari sang Ehipto kag wala sang kabilinggan sa iya kun anuman ang madangtan sang iya katawhan. Baliskad ang pagkatawo ni Jehoiakim sang sa iya amay. Wala siya nagabaton sang kun ano nga panugyan sang iban nga maginalamon sa iya palibot. Ang mando ni Hosias nga pagligwat sa pagtuluhan, wala sang kabilinggan tuhoy sa iya anak nga si Joachim. Wala sang kabilinggan sa iya ang pag-abyanay o kun katampad. Kag ang sinuman nga makasala sa iya, ginasilutan niya sang labing mabugat. Wala sang malahalon sa iya kundi ang kabuganaan nga ginaagom niya kag mga kahapusan sa pagpangabuhi. Wala sang kabilinggan para sa iya kun ang katawhan nagapangamuyo o kun wala. Amat-amat nga nagbalik ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos sa templo. Kag ang makahaladlok nga pagdaga sang kabuhi sang lapsag bilang halad kay Molek, nagbalik. Si Jeremias naman, nakamadmad sa iya kaugalingon nga nagapangulo siya sang isa ka jutay nga hubon kag nagabatyag nga dapat gid nga maghulag sila. Nagapati na siya karon nga subong sang ginpamulong sang Dios ang kalaglagan indi na malikawan. Ano ang kinahanglan mo, Jeremias? Nga nagkari ka sa templo. Nangin hari ka, tungod anak ka sa lingmo ni Hosias. Kasubong sang imamay, ikaw nagakaon kag nagainom, abang hindi katulad mo. Nagapanghikot siya bangod sa katarungan. Ginatamod niya mga kubos, kag ang mga nagakinanan nga subong sa pagtamod niya sa iya kaugalingon. Kag ang Diyos, nagpamulong sa iya. Hindi pala tungod sini nga si Hosias nakakilala sa akon, kag ang Ginoo nagsiling na tungod sa imo. Dili sila magahaya tuhoy sa imo. Ikalubong siya nga kasubong sa paglubong sang asno. Ginguyod ka ginaboy sa gwasang gawang sang Jerusalem. Matuod na! Ang aton hari, malauton! Jeremias!
Nga bala nga nagtuga ka sa kagamo? Luyag mo bala nga ang hipton iwat maglaglag sa aton bangod lang sa masingki mo nga pinamulong? Kamo! Nagapagkahuya tungod sa Ehipto! Nangagisa! Baton si Remias! Baton! Buang ka! Baton! Mga hulay! Dakpan ninyo si Remias! Baton! Dakpan ninyo siya! Mga silutan! Dahan ang tawo nga nakaangkon sang kaalam kag paghangop. Kay mas mapuslanon pa ini sang sapilak kag bulawan. Kag mas bilidhon pa sang sa mga alahas. Hulubaton 3, 13-14. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Honorable Manuel Manulet Escalante and family, Municipal Mayor, Manapla, Negros Occidental. Honorable Edgar Pagayunan and family, Municipal Vice Mayor, Manapla, Negros Occidental. Honorable Arman Panique and family, Sangguniang Bayan Member of Manapla, Negros Occidental. Honorable Felix Boy Robles and family, Sangguniang Bayan Member, Manapla, Negros Occidental. Honorable Alexander B. Fanuga and family, Barangay Kagawad, Barangay 1A, Manapla, Negros Occidental. Punong Barangay Yolanda Bibing Noble and Council, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Sa akon mga kinalangga nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod, magpakamakod kita adaton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, dinisi Brenda Kataya, nagapakibuylog sa pagtapna sa krisis na ginaatubang sa akon tungsod sa silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya pa ini. Gindakop si Jeremias apan sa kung ano nga katanhagaan, wala siya napamatbati sang nagakaigo. Nahangawa sila nga hukman ini sang kamatayon, kag nahangawa man sila nga si Jeremias magapabilin nga hilway kag magtuga naman sang kagansal, tubtub makadangat kay Haring Neko kag sila pagatublago naman sa mga Ehiptohanon. Ganagin pagkamaayo nila nga bukuton si Jeremias sa puluyan sang abyan sini, kag ginmanduan nga indi na magpamulong sa katawhan. Apang si Jeremias nakaibalo nga kamatayon gid lang ang makapahipo sa iya. Kag isa kagabi, nakabati siya sang tingog sang Ginoo. Ginsugo siya sang Ginoo nga magbakal sang wagkos nga lino kag iwagkos ini sa iya nga balikawang kag indi pag-ibutang sa tubig. Sang makabakal na siya sang wagkos nga lino, ginsugo siya sang Ginoo nga kuhaon ang wagkos nga ginpabakal sa iya kag yara sa iya balikawang kag ginpakadto siya sa Oprates kag ginpatago didto ang lino sa litik sang igang. Ang kahulugan sadto nga si Jeremias maghanda sa pagpanglakaton. Ano ato ang ginpamulong sang Ginoo sa akon? Sano kita malakat, Jeremias? Magkalakat ako nga isahanon. Ambot kon nga aluyag sang Ginoo nga buhaton ko ini. Apang hindi dapat nga magpangutana ako. Apang paano na lang ang imo mga abyan diri, Jeremias? Magakabalaka sila sa imo pagkadulat diri. Kung malayo na ako, kag hindi na malagas sa mga hangaway nga nagabantay sa akon, sugiri sila kung nga naglakat ako. Kung ako makabalik, ang Ginoo na ang mahibalo sina.
Kag sa tunga sang kagabihon, kag suno sa pinamulong sang Ginoo, si Jeremias naglakat kag nakadangat siya sa suba sang Eufrates nga ang kaluyoon nagadangat sa 600 ka milya gikan sa ginhalinan ni Jeremias. Wala siya sang pila kag wala sing asno nga ginsakyan, kag ato ginlakat niya kag sa dalanon na lang nagapangita sang sarang niya makaon. Nangin makatalaga mang iya pagpanglakaton tungod sa kabukiran, nagaluntad ang mga mabangis nga leon, mga tulisan nga nagalapta sa palibot kag sa kapatagan, mga kasoldadusan sang Ehipto. Apang si Jeremias wala magbatyag sang kahadlok tungod ang pagpanglakaton nga to, pagbuot sang Ginoo. Nadangat niya ang malapad niya suba sang Eufrates, malubog kag halos mag-ilig tungod magamhon. Kag ang Dios nagsiling sa iya nga magtindog kag guhaon ng wagkos gikan didto nga ginsugo sa iya nga taguan didto. Nahangpan ni Jeremias ang buot silingon sang Ginoo. Sang mag-abot didto si Jeremias sa suba sang Eufrates, gintuman niya ang sugo sang Dios nga ilubong niya sa tunga sang litik sang igang ang iya wagkos. Ang buot silingon nga siya magapabilin didto sa Babilonia. Nagkabuhi siya sa pagpangalagad sa talamnan sa mga ubas kag trigo. Wala siya magpalapnag sa mga pulong tungod ang Ginoo wala magsugo sa iya sa paghimo sadto. Nabalitaan niya nga sa pagpangunan ni Prinsipe Nabucodonosor, nalutos ang mga Asiryanhon sa mga inaway, samtang ang mga Ehiptohanon nga dapat magdampig sa mga Asiryanhon, nagpatumbaya tubtob nga nalutos ang mga Asiryanhon sa kamot ni Prinsipe Nabucodonosor. Apang wala pagtuguti sang taga Babilonia nga makuha ni Haring Nico sang Ehipto ang pagkuha sang duta. Ang tagsa ka bulan kalutusan para sa mga Asiryanhon. Samtang si Haring Neko wala pagtamda ni Prinsipe Nabucodonosor, kag amat-amat nga si Prinsipe Nabucodonosor nagdusdos sa mga Asiryanhon padulong sa Ehipto. Ulihin na kag makatagumpaaw si Haring Neko nga kung ginbuligan niya ang mga Asiryanhon sa pagpakig-away, tuman ato nga kadamuon agud lutuson ang mga hangaway ni Nabucodonosor. Salakay! Salakay! Ang hitabo nga to nahangpan ni Jeremias. Sa paglaga sa mga Ehiptohanon panabagatnan, si Nabucodonosor magasakop sang Huda, kag subong sang gintagna, si Nabucodonosor ang magalaglag sa Huda. Amo ini ang luyag sang Dios nga tun-an ni Jeremias sa iya pagpanglakaton, kag kun nga aliwat siya nga ginsugo sang Dios nga kuhaon ang wagkos nga ginlubong niya. Ang kahulugan nga si Jeremias magabalik na sa Huda. Apang sang kuhaon na niya ang wagkos nga ginlubong, madamo na ini sang buho-buho kag buot kun tani niya ini nga ihaboy, apang nadumduman niya nga kun luyag sang Ginoo nga buhaton niya to, ginsiningan siya kun tani. Liwat nga ginwagkos ato ni Jeremias kag nagsugod sang malawig nga pagpanglakaton. Pagpanglakaton pa ulit. Mga 3 ka tuig nga nahilayo si Jeremias sa Jerusalem, kag sang magsulod siya liwat sa syudad, nakita niya ang dako nga pagbaylo sini. Ginbili niya ini sa kamot sang kaaway, kag nagbalik nga gurisnay. Wala na sing may nagsapak sa iya. Ang kasingki sadto sang iya pinamulong nalimta na nila, kag ang katawhan wala na sang gana sa anuman nga mahimo nga ipamulong pa niya. Nagpuyo si Jeremias sa idalom sang isa ka daan nga edipisyo. Sang nabalitaan ato ni Barok nga si Jeremias nag-abot na, nagkadto siya sa iya. Oh, nalipay akong naliwat naman kita nagkitaay, Jeremias. Subong man ako, Barok. Sa pagbalik ko ngayon karon, ipakita ko sa katawhan kung ano ang mahanabo. Jeremias, kung magpamulong ka sa katawhan nga subong sang ginbuhat mo sadto, mahimo nga maakig naman sila sa imo. Kung amo, mangita ako sang iban nga paagi kung saan ako magkapamulong sa ila. Kinahanglan nga pahangpong ko gid sila. Kung hindi ko sila mapahangop sa masingking nga pagpamulong ko sadto, pahangpong ko sila paagi sa palaanggiran.
Isa ka adlaw, ginkuha ni Jeremias ang guris na niya nga wagkos, ginalsa ini agud ipakita sa tao. Huda! Nangin katulad sa wagkos ngayon ang Ginoo handa sa pag-amlig sa katawhan, apang gintago niya ang iya kaugalingon sa ditik sang igang, sa diin ang mga ulod sang di matuod nga mga manalagna, kag tunog sang sayop nga pagtuluhan, nagtugas sang mga buho-buho ngayon nga kung tulukon, nagagadapat na nga ihaboy ang wagkos ngayon. Ang Diyos nagpamulong, nga ang mga malauton nga nagapamatog sa pagpumati sa akong mga pulong, kag nagapabungol, kag magtiga sa balatsagon, manging katulad sang wagkos ngayon, wala man sang pulos. Nagpatiman ka mo sa tao nga! Ha! Hindi na matang! Hindi na! Ang napinamudo nga ato ni Jeremias, wala mahangpis ang mga tao, wala matandog ang ilang mga balatyagon. Sang ulihi, si Jeremias nagkuha sang 2 ka botelya sang bino kag nagsiling. Ang Jerusalem, katulad sang botelya ngayon, nga sa diin, ang Ginoo nagsulod sang bino sa pagpakamaayo. Apang ginula ninyo ang maayo nga vino sa duta, kag inilisan ninyo sang malaing nga vino ang botelya nga amo naghatag sa masakit sa kalagsang tao. Apang nakita ato sang Ginoo, kag karon sintuon niya ang 2 ka botelya agud mabuka. Ali! Walang sila na mati. Tali ka mo. Magsunod ka mo sa akon. Hindi kita makanto, Jeremias! Sunod lang ka mo sa akon. Karon, tulukan ninyo ang maninihon. Nga aging dala mo kami dire, Jeremias. Pahimuon mo bala kami sang banga? Hindi. Kag maglinong ka mo. Pahimuon mo bala kami sang banga, Jeremias. Ano bala? Hindi! Maglinong ka mo! Karon, tulukan ninyo ang ginahimo sang maninihon. Subong man sina ang Israel, samtang ang ariring nagatiyog, nagadihon siya sang banga gikan sa lunang. Apang sa padayon nga pagtiyog niya, nagaamat ni Pis ang lunang. Kag kung mabuka, liwat ini nga kumuson sang maninihon, agud dihulon liwat. Subo man silang buhaton sang Ginoo, kung hindi niya maluyagan ang dagway, agud dihulon liwat. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Ang katawhan wala gid magpakita sang pagbag-o nga nakahangop na sila. Ang mga malaot nga mga hitabo sa ila palibot amo ang nakahatag sang katig-a sang ilang mga panghuna-huna. Malipot na lang ang nabilin nga panahon para kay Jeremias, gani nagpangayab siya sa Dios nga tudluan siya sang paagi agud ang katawhan makamadmad sa palaabuton nga katalagman. Kag ang Dios nagsiling, Lakat,
bakal sing duta nga tibud sang maninihon, kagdala sa mga tigulang sa katawhan kag sa mga tigulang sa mga saserdote, kag magwa pakadto sa nalupyakan sang anak ni Winom, ngayara sa salamputan sang gawang sang harset. Kagibantala dito ang mga pulong nga akong isugid sa imo. Gintuman ni Jeremias ang sugo sa iya sang Ginoo. Gintipo niya sa iya palibot ang mga tigulang kag ang Ginoo nagsiling sa iya. Yan, buungon mo ang tibod sa itululok sa mga tao nga nagaupod sa imo, kag magsiling ka sa ila. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo sang mga kasoldadusan. Sa amugid, buungon ko ining katawhan kag ining banwa, subong sang isa nga nagabuong sang suludnan sang maninihon nga indi na mauli nga bilog. Pamatiin ninyo ang pulong sang Ginoo, o mga hari sang Huda, kama pumuloy sa Jerusalem. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo sang mga kasundadusan, ang Diyos sang Israel. Yari karon, dalon ko malawot sa sining tuog, nga bisan sino nga mga bati, ang iya mga dulunggan, tinglan. Jeremias! Ano gid pala ang ipamulo mo sa amon? Ano ang amon buhaton? Ang hari sang Kaldea, magakari kag kuhaw ng syudad. Hindi ka mo makiksumpong sa iya. Tungod pagbuot sang Diyos nga ini nga syudad, pagalaglagon. Magayaob kita sa kaaway! Ho! Tuma na, hindi mo mo! Tuma na! Tuma na! Malag ka! Malag ka! Gawin ka! Malag ka! Malang away! Dakpa si Jeremias! Dakpa si Jeremias! Dakpa si Jeremias! Susa! Kari ka! Apuyin ninyo ako! Gindala nila si Jeremias sa templo ni Pasor kag ang tagdumala sang amo nga templo, nagakabig sa iya nga isa ka buang kag panatiko. Kag may pagyaguta nga ginhambalan si Jeremias. Uy, buang! Luyag ka nga magpamulong-pulong! Luyag ka nga madamo ang magapamati sa pamulong-pulong mo! Mahimo kuman ina tuhoy sa imo! Sige! Dalarin niyo siya sa bukutan! Gindala nila si Jeremias sa gwa sang gawang sang templo, kag gintalikalaan siya sa hunungan nga kasubong sang isa ka kriminal. Ang mga tawo nga makalabay nagayaguta sa iya. Wala sila pagsapakan ni Jeremias, apang ginbato nila siya. Nagpiyong lang si Jeremias kag gintugutan nga mag-ilig ang luha sang kaakig sa iya mga mata. Wala siya magpamulong sa katawhan kag bisan sa iya kaugalingon, hindi niya mapilit nga magpangamuyo tuhoy sa iya. Sang magabihan, amat-amat nga naglaka ang mga tao kag mga pila na lang ka mga palahubog ang nabilin didto nga nagakinadlaw. Nagaisahanon si Jeremias kag nagakurog sa katugnaw tugod manipis lang ang iya naog. Wala siya nagahulag sa iya nahamtangan. Apang ang mga kadalagkuan nga mga pumuluyo nga mga abya ni Jeremias nagpatawag kay Pasor sa templo kag ginpamangkot siya sa iya ginhimo kay Jeremias. Katulad sang baboy ang pagtabod ko sa iya. Dali, magapalinong sa iya ang iya pagpabilin sa pilakadlaw sa tangkal. Mahimo mo man maggamit sa pilakadlaw ang tangkal ngay natuhoy sa imo. Bah, ang Jerusalem may hukmanan kag ikaw hindi ka tapo sina. Wala ka sang matarong agud ibutang sa tangkal si Jeremias. Kalakasan na ang ginahimo mo ngayon kag ang hinimuan mo makabig nga kriminal. Nagatuman lang ako sa akong katungdanan. Ang imo katungdanan among pagdakop lang. Kag ang pagpamatbat sang hukmanan wala sa imo. Pagwa sa Jeremias sa tangkal kung sa banta mo nga wala na sang katalagman tuhoy sa iya kung pagwaon mo siya.
Magwa ka na! Ikaw, Pastor, tagang tanan nga nagapuyo sa inyo panimalay, pagabihagon, pagadalon ka mo sa Babylonia, kag didto mapatay, kag igalubong. Ikaw, kag ang imo mga abyan. Sino ka nga makas nga maghambal sila? Sino ka? Dala ninyo si Jeremias sa tuban sa mga saserdote, kag sa mga katalagkuhan dito sa templo! Halika! Gindala nila si Jeremias sa templo kag didto ginpamatbatan siya nga indi na makapamulong sa katawhan. Kag kun magsupak siya, pamatbatan siya liwat sang kamatayon. Subong sang gintagna, nagbalik si Jeremias sa iya ginapuy-an kag nakita niya didto si Barok nga nagainit sang sabaw sa isa ka jutay nga dabog. Jeremias, naibalaan ko nga gutom ka. Ari ang sabaw. Higupay niya agud maumpawan ka. Salamat, abyan ko. Jeremias, nakabati ako sang mando sang hukmanan na tungod sa imo pagpamulong. Oh, Barok. Ginpahipos nila ako. Apang ampot tumapungkan nila ang Diyos sa paghipos. Upod man nga nagapamalandong sining Semana Santa, ang mga masunod. Mrs. Eufemia Habiliana and family of Talisay City, Attorney Mafilindo Polbora and family, Bacolod City Assessor, Attorney Bimbo Lavides of Kabangkalan City Legal Office, Ray Maris Bread, Ascalon Street, Barangay 1, Victoria City. Ginapanagiyahan ni Mr. and Mrs. Hermenia Adano and family. Punong Barangay, Yogo Tirambolo. Upod si Mrs. Lina Tirambolo and family. Barangay 20, Victoria City. Fire Chief Inspector Poblio Boboy Plutenia. Lakipman ang Plutenia kag Doktora Families sa Barangay 8, Bacolod City. ATC Lending Corporation. Owned and managed by Mr. and Mrs. Ardoro Canillas, Cebuana Luilier. Punong Barangay, Rodel Evidente and family, Barangay Burgos, Cadiz City, Bacolod Executive Assistant to the Mayor, Mr. Moises de la Cruz and family, Abe Funeral Parlor, nahamtang sa Barangay 2, Bacolod City. Ang sabat sa pamangkot nga ato ni Jeremias nag-abot. Pagkaligad sang pila ka adlaw, gindusdos sa mga hangaway ni Prinsipe Nabucodonosor ang mga Asiryanhon kag ang mga Ehiptohano naman karon ang ginalagas sang iya mga hangaway kag ang mga hangaway ni Haring Neko nakadangat sa Huda, tubtub nga nakadangat sila sa dulunan sang Ehipto. Didto naghanda sa Haring Neko sa pagsalakay ni Nabucodonosor. Ang ila nahibalaan nga ang Babylonia isa ka mapag-on nga kaaway. Apang sang ginapaabot na gid ang pagsalakay, may nagdangat nga balita nga ang hari sang Babylonia nagatagumatayon kag si Nabucodonosor kinahanglan nga magbalik sa Babylonia agud maging hari. Sa liwat ang Jerusalem naluwas sa kagubot kag si Nabucodonosor nagkabuhi sa kasaysayan nga hari nga naghimo sang nabitay nga hardin sang Babylonia. Si Jeremias gid lang ang wala matingala sang hinali nga pagsaka ni Nabucodonosor. Kahibalo siya nga may magkahalanguyos nga hitabo nga magaabot sa Huda. Ginadilian ako sa pagwali, Barok. Kakinahanglan nga tumanon ko natungod sa akong mga abyan nga nagpangako tuhoy sa akon. Kung makuha ko ang inapagtuo tuhoy sa Diyos nga subong sa pagkuha ko sang inapagkamatinahuron sa akon, maayo kong tali. Kung wala ang Ginoo, ang among pag-abyan ay manabaw lang. Apang ayahan, makahimo pa ako sa paagi ako mabuligan sila. Kagina, sa bulig mo man. Sa bulig mo man, Barok. Matuman ang anuman nga luyag mo, Jeremias.
isulat ang anuman nga ipamulong ko sa imo. Tungod inatanan, mangintulunan nga ginpulong sang Ginoo sa akon. Matuman ni na, Jeremias. Kag pagkatapos na, magkadto ka sa templo, kag basahon mo ang anuman nga ginpasulat ko sa imo. Sa templo? Makatalaga mi na, Jeremias? Oo. Apang ako lang ang ginatilian nga magwali, hindi ikaw. Ang mga pinamulong ko, kinahanglan gid nga mabasa. Hindi dapat nga sikwayon, Barok. Matuman, Jeremias. Nagkadto si Barok kay Mika nga nagapuyo sa templo. Nagpasugot si Mika nga sa ganhaan sang hulot nga ginapuy-an niya basahon ang ginpasulat ni Jeremias. Tungod si Mika nagapati nga si Jeremias matuod nga manalagna, nagpasugot siya. Ginpamatian ang pagbasa ni Barok, apang sang makadangat ato sa igdulungog sang hari, ginpadakop niya si Jeremias kag si Barok. Apang nagpalagyo kag nagpanago si Barok kag Jeremias, gani sa lakas nga kaakig, nagmando ang hari nga pagadakpon samtang siya nagakabuhi. Apang ang kabuhi nangin malipot sa wala ginapaabot. Nagbulo sa trono si Jehoiakim. Kag sa panugyan sang iya mga mangin alamon, nakig-ugyon siya sa Ehipto batok sa mga Asiryanhon. Ginbato ni Haring Neko ang tanyag sang hari. Apang ang hitabo nga to nakadangat kay Haring Nabucodonosor. Kag ginpadalaan sa mga hangaway sang Babilonia ang Jerusalem, kag ginlibutan ini kag si Nabucodonosor gid ang nagpanguna, gani wala sang nahimo ang pamalabag sang Ehipto. Ginpadala ni Nabucodonosor si Jehoiakim kag ang iya iloy didto sa Babilonia. Kaginhubuan sang mga bahandi ang templo. Ginbulos ang anak ni Hoseas nga si Matanias kag naggamit ini sang ngalan Sidikiyas. Liwat nga ang mga ginpamulong ni Jeremias wala pagpamatii. Si Jeremias masako sa pagpasulat kay Barok sang mga tulunan nga ginsunog sadto ni Haring Jehoiakim. Apang wala madugay may balita nga ang Huda nakig-ugyon sa Ehipto. Gani nagkadto siya kay Sidikiyas kag nagpangabay. Sidikiyas, buyag sang Ginoo nga magyaob ang Huda sa Babilonia. Wala ba ikaw makabasa sang kintag na sang Ginoo pagi kay Isayas? Anong masilingos ni Ananias? Ang Ginoo nagpamulong. Ibalik ko sa duog nga ini ang tanan nga bahandi sang Ginoo nga ginkuha ni Nabucodonosor sa iya templo. Sa akon mga kinalangga nga mga kauturan diri sa syudad sa BACOLOD, magpakamakod kita ang daton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, dinisi Brenda Kataya, nagapakibuylog sa pagtapna sa krisis na ginaatubang sa atong tungsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe BACOLOD, kaya pa ini. Nahanusbo sadto si Jeremias, gani nagpadala siya sang sulat kay Haring Jehoiakim, apang nasapwan ang among sulat, kag ginpaandaman si Sidikiyas nga ang anuman nga pagtuyo sa pagribok bato kay Nabucodonosor, magakahulugan sang kalaglagan kag kamatayon sang Jerusalem. Ang hitabo nga to, ginkalitan ni Ananias, kag ginbutang-butangan si Jeremias nga amo ang nagsugid sa hari sang Babilonia. Isa siya kamaluoy mahal nga hari. Kag agud mapatod mo, nga ay hindi ikaw ang mag-usisa sa iya. Ipatawag ko siya. Nagsulat ako dito sa Babilonia. Agod pangabayon ang katawhan naton dito. Nga hangyoon sa imo kabahalan. Nga mangin alamon. Kag hindi magribok bato kay Hari Nabucodonosor. Tungod kung buhaton na mangin makatalagam. Yara mahal nga hari. Lagi ka na inasa bibig sang isa ka malubibon. Jeremias, gintanyag mo ni mo kagalingon nga isa ka manalagna sang Diyos. Apang sa ano ka makaangkon nga nag-aalagad ka sa Diyos kung sa kaugalingon mo? Di na ba matudan mo nga ikaw kaaway sang pinili ng mga tao sang Ginoo? Oh, kung subong sila ang imo pagbatsyag,
Wala ko sang mahimo, kundi pamatpatan ka nga bilanggo tuptod sa imo kamatayon. Sang wala ni sa Jeremias, ang mga tao naglaom nga ipakigsumpong nila ang ila kahiluwayan, gani nagpadayon sila sa ila mga plano. Sa kahangawa sang mga lampitaw sang Babilonya, mahinay ang ila paghulag. Tuman kadako nga buluhaton nga sang ulihi si Haring Sidikiyas, nagbatyag na sang pagpangduha-duha, gani likom siya sa bilangguan. May mga pinamulong bala nga naggikan sa Diyos, Jeremias. Ho, Sidikiyas. Igatugyan kamo sa mga kamot sang hari sang Babilonya. Oh, hindi ka magpanugid bisan kay sino nga ako nagkaridiri. Hindi ko mahibalan kung sino ang akong patihan. Ang mga manginalamon sa hukmanan o kung ang mga tao nga ini sa bilangguan. Sa ikanapulog isa niya nga paggahom, nag-abot ang adlaw nga gintagna ni Jeremias. Mahal nga Sidikiyas, mahal nga hari. Naaalagad? Ang taga-Babilonya, nag-abot na kaginalibutan nila ang bugos nga syudad. Padayon ang ila pagpanalakay kag madamo na ang akong mga sakop nga nagkalamatay sa pagpakigsumpong. Hindi mapunggan ang ila kusog. Kinahanglan ko ang panugyan ni Jeremias. Makadto ako siya sa bilangguan. Jeremias, may mga pulong balagikan sa Diyos. Oo, mahal nga hari. Ang Diyos nagsiling, tulo ka ang mga adlaw. Nagahilapit na sa akong pagpanggas sa panimalay sang Israel, kag sang Huda, sang pagpanggas sang binhi sang tao, kag binhi sang sapat. Kag makita ko sa akong paglabay, ang pagkalbot kag pagdulot sa iya. Sa pagpukan kag paglaglag kag magdala sang kalaot. Kani ako, magatamod sa ila pagtukod kag sa pagtanom. Magatukod ako sa bagong katipan sa balay sang Israel kag sa balay sang Huda. Hindi subong sang katipan nga ginhimo tuhoy sa ila katigulangan. Magatukod ako sang kasukuan sa ila kag pagasulaton ko sa ila mga tagipusoon. Kag ako ang ila mangin Diyos kag sila mangin katawhan ko. Kag maluwas bala kita, Jeremias? Hindi kita, Sidikiyas, kundi ang Huda. Hindi sa karon, kundi sa palabuton. Apang paano ka, Jeremias? Oh, Ara, amoy na ang sabat, Haring Sidikiyas. Ang ato mabatian ng kinagahod, nagikan sa mga nagasalakay nga hangaway sa Babilonya. Nalutos ang Jerusalem kag si Sidikiyas, ginkuhaan sang mga mata pagkatapos nga ginpatay ang duha niya ka mga anak. Madamo ang nagkalamatay kag nagasamo ang dugo sa lunang kag ang mga mapag-un nga wala mapatay nanginbihag sang Babilonya. Ang mga tigulang ginpabilin sa nalaglag nga syudad. Isa ka Hudeo ang ginhimo nga pangulong puod apang may nagatinguha sa pagpatay sa iya. Kag sang matigayon nila, sila nagpalagyo sa Ehipto kag didto si Jeremias, pilit nga gindala sang isa nga ginahingalanan kay Johanan. Apang si Jeremias, nagapati nga ang syudad mabuhi liwat subong sang ginsaad sang Dios. Mabuhi ang duta sa pagbalik sang katawhan sa matuod nga Dios. Subong sina ang natabo. Duha ka pulo kagatos katuig na ang nagligad sang si Jeremias nga manalagna, nagkabuhi sa syudad sang Jerusalem sa duta sang Huda. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga taga-puso. Kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam.
Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kag tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 5 tubtub 6. Mensahe sa pagpamalandong gikan sa mga masunod. Honorable Eugenio Jose Bong Lacson, Governor, Negros Occidental. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer and 4th District Congresswoman Juliet Ferrer and family. Honorable Leo Rafael Bibo Cueva and family. Upod ang mga pumuluyo sang 2nd District sang Negros Occidental. 3rd District Congressman Kiko Benitez and family and the people of 3rd District Negros Occidental. Honorable 3D Marañon and family. Mayor Sagay City, Negros Occidental. Honorable Mark Goles and family. City Mayor Silay City, Negros Occidental. Negros Occidental Electric Cooperative, Nosico, pinaagi sa ila General Manager, Engineer Jonas Diskaya, kag ang mga empleyado kag konsumidor sang Noseco. KWKC Hardware and Construction Supply, Victoria City, may sanga sa Manapla, Negros Occidental, owned and managed by Mr. and Mrs. Dudong and Anna Vic Huyamaw, upod sila kabataan nga kanday Kisler, Wendell, Krisha kag Charles. Engineer Winston Makilan, General Manager, Morsia Water District. Matahong nga drama sang pagpamalandong sining Semana Santa. Ezekiel. Magasunod na pagkatapos sining drama si Jeremias. Diritong nagtakop ang maragtas ni Jeremias, ang isa sang mataas nga manalagna sang Ginoo. Apang ang maragtas nga ini magapabilin sa aton sang palamangkutanon. Pila karon sa aton ang nagakabuhi nga nagatuman sang pulong sang Ginoo, kag pila man sa aton ang nagasupak sini. May Jeremias pa karon nga panahon, apang pila sa aton nga mga tawo pareho sang mga tawo nga nagsupak sa ginpanghambal sang gintugyanan sang Dios nga manalagna nga si Jeremias. Isa bala ikaw, utod? Jeremias, maragtas nga ginggika sa mga pinanid sang daan nga katipan sang balaan nga kasulatan, gikan sa pagpanarawsaw kag direksyon ni Paul Miases, supervisyon Alan M. Ibarzabal, produksyon sang RMN, nga nagabulog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsaulog sang Semana Santa. Kabay nga magpangabuhi kita paagi sa pulong sang Ginoo, mapamalandungon lang nga pagsaulog sining balaan nga semana. Ini ang inyo alagad, Ariel Mendoza, nga nagapasalamat sa inyo nga pagpamati kag nagabulog sa inyo sa pagpamalandong sa sining Semana Santa. Hindi ninyo paghukman ang iban, agud hindi man kamo paghukman sang Dios. Kay kung paano ang paghukom ninyo sa iban, pareho man sina ang paghukom sang Dios sa inyo. Ang basihan ninyo sa paghukom sa iban, amo man ang basihan sang Dios sa paghukom sa inyo. Mateo 7:1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Juan's Lechon, owned and managed by Mr. and Mrs. Jojo Asiboche, ang original nga lechon sa Bacolod, na hamtang sa Lechonan Country, Araneta Street, Bacolod City. Honorable Councilor Ryan Canoy and Mr. and Mrs. Joel and Lorna Canoy, Municipality of La Castellana, Negros Occidental. Mr. Z Bakery, owned and managed by Vizel Granada, Bacolod City. New Discom, number 59 Gonzaga Street, Bacolod City, owned and managed by Mr. and Mrs. Yap and family.
Police Major Juvil Sidel, Station Commander, Police Station 1, Bacolod City, PNP. Honorable Alan Duca and family, Councilor, Silay City, Negros Occidental. Punong Barangay Engineer Jerry Piting Son and family, Barangay Estefania, Bacolod City. Punong Barangay Boy Pico and family, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Honorable Samuel Shote and family, Vice Mayor, Talisay City. Matahong nga drama sang pagpamalandong sining Semana Santa sa Sabado de Gloria mag-aumpisa lasay sa ngaga. Pamati ang kasaysayan ni Ginoong Hesukristo. Lubos nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagpamalandong sining Semana Santa, ang RMN DYHB BACOLOD 747 kHz. Imong mga kamo, ginatugyan ko ang akong espiritu. Dinalan gikan kay Ginoong Hesukristo nga nag-antos kag napatay sa krus para tubson ang sala sang kalibutan. Sa sini nga kaangtanan, ang RMN DYHB BACOLOD nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsilibrar sang Semana Santa. Ano pala ini mabatyagan ko sa akong pagpangamuyo? Nagabaskog ang hangin apang mapaang. Kaya ang mga dahon sa kahoy, wala nagahulag. Matindog ako. Ano ini? Tama kainit kang makasiligaw ang silag sa adlaw. Ano pala ang nagkatabo? Ano ina makita ko sa kalangitan? Matinaw ang kalangitan. Apang may pangalod nga nagapuron sa ibabaw sa ako na hamtalan. Kinuo ko. Ano ina? Sa nagapuron nga pangalod, may nagalusot nga makasinilaw nga kasanag. Tapunan ko sa ako mga palad ng ako mga mata. Makita ko sa giha sa ako mga tudlo ang kasanag. Kaya may makita ako nga hindi kinaandan nga mga sapat. Sa nagaturan ng pangalod, amat-amat nga nagaliwat ang dagway. Makita kong nawong sa isa ka tao. Nagkabaylo sa nawong sa isa ka leon. Kaya nagabaylo sa nawong sa baka. Kaya nawong sa agila. Kaya ang tagsa-tagsa ka mga sapat. May apat ka mga pakpak. Kaya nagalupad sa pananod. Kaya sa inakilid, may mga ariring. Kaya kung maglakat ang apat ka sapat, nagalakat man ang ariring. Kaya sa ibabaw sa ariring, na may trono nga subong sang
Ang Ginoo nagapungko dito. Kagtuman kasi sini. Ano ang kahulugan sang nakita nato ni Ezekiel sa panganon? Mahatagan ini sang sabat sa kaundan sang kasaysayan ni Ezekiel nga ginadulong sa inyo sang radyo mo nationwide nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsaulog sang Semana Santa. Magapabati sa inyo sining kasaysayan nga gindika sa pinalid sang daan nga katipan sang balaan nga kasulatan. Ezekiel. Hindi ninyo paghukman ang iban, agud hindi man kamo paghukman sang Dios. Kay kung paano ang paghukom ninyo sa iban, pareho man sina ang paghukom sang Dios sa inyo. Ang basihan ninyo sa paghukom sa iban, amuman ang basihan sang Dios sa paghukom sa inyo. Mateo 7:1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Former Councilor Agustin Nene Grande III and family, Municipality of Moises Padilla, Negros Occidental. Mr. Armin Evangelista, Manager of Negros del Norte Planters Association Incorporated. Mr. and Mrs. Roberto Antivo and family of Antivo Rice Victoria's Commercial Center, Victoria City. Honorable Felix Boy Robles, Municipal Councilor, Manapla, Negros Occidental. Mr. Felix Gastilo, Board of Director, Noneco District of Manapla. Honorable Dailin Tornea Hofelenia, City Councilor, Victoria City. Marjun's Catering, Bangga Daan, Barangay 1, Victoria City, owned by Marzo Agarao. Cosmo Hardware and Construction Supply, Barangay Alicante, Ibi Magalona, owned and managed by Mr. and Mrs. Alejandro Hemal. Honorable Eric Alcobilia and family, Punong Barangay, Barangay 13, Victoria City. Nick Marketing, Victoria's Branch, kagang new building, makita sa Osmeña Avenue, Barangay 1, Victoria City. Kaupod sa ilang manager, Ramon Lamis. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Sugura nato ng kasaysayan ni Ezekiel nga isa ka pari sa adtong panahon nga ang Jerusalem bagulang ginlaglag sang Babilonia sa idalom sang hari nga si Nabucodonosor. Ang balaan nga syudad ginwasak. Ang templo ni Haring Salomon kag ang palasyo ginguba, ginkuha ang manggad sini. Gani ang bugos nga katawhan puno sang paghinulsol tungod wala sila nabati sa ginpaandam sa ila sadto sang manalagna nga si Jeremias. Si Ezekiel sadtong panahon, isa ka pamatanon nga pari nga amo ang nagapabakod sang ila mga balatyagon. Wala ginasapak sang katawhan, tubtub isa ka adlaw, ang mga soldado sang hari sang Babilonia nagmando nga ang tanan nga panimalay nga napilian nga pagaitapok halin sa Jerusalem padulong sa Babilonia.
Maghipo sa anay ka mo! Damay ginabugan ang soldado nga pasayod para sa aton. Pasahong ko ang mga ngalan sa mga lalaki na pagkadalon sa Babilonia. Kung matian ninyo ang inyong mga ngalan, magpauli kamo kag maghanda. Tungod magalakat kamo sa sunod sang duha ka adlaw. Mahimo ninyo madala ang anuman nga mga pagkabutang nga dalon ninyo. Apang ang inyong mga asawa ang magadala sila. Maupod ba sa amon ng amon mga asawa kaganak? Ang inyong asawa ng inyong mga kabataan. Bilanggoon ba lang kami dito? Hindi! Hindi kamo pagbilanggoon dito, kundi itapo kamo dito kag hindi na kamo makabalik dire. Ha? Balik? Balik? Ulit-ulo kita sa pabili niya. Magpamati ka mo, anak! Magpamati ka mo! Kay pasahon ko na ang mga ngalan sa pagkadalon sa Babilonia. Upod ang iyang asawa kay kabataan. Nahangpan ko ng puot silingon sa Babilonia. Sige manto nila kapag tapok sa atong pinamin. Ano ang nahibalan mo, Ezekiel? Tanawan ninyo kung sino ang mga tao nga ginpilit nilang itapok gikan diri sa Jerusalem. Mga tao nga mangin alamon, katulad mo pinamin. Ako, ikaw, si Jonas, sa kamaalam nga alagan ni Haring Henias. Tanan kita nga mga saserdote, ang aton mga manubaligya, ang mga tag-iya sa malapad nga kadutaan, ang mga sampaton nga mga negosyante, mga manunudlo, ang tanan nga mga maalam nga mga tao nga mahimo nga maging pangulo sa katawhan. Matudi na, Ezekiel. Agud ang Jerusalem maging katulad na lamang sa karnero nga magatuman sa tanan nila nga mga mando. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagipusoon, kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kay tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton 3:5-6. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Big Boys Moto Care, masaligan, pulido na, tamang presyo pa. Burgos Extension, Bacolod City. Owned and managed by Arvin Tenerife. Bacolod GL Caltex, BS Aquino, Lacson Street, Bacolod City. Unang Barangay Romel Flores, Barangay Villamonte, Bacolod City. Barangay Kagawad Eduardo Saison, Barangay Estefania, Bacolod City. Officers and members of VIPs Worldwide, headed by Cherry Ann Dulos Loyola and President Peter Tanate. Four Seasons of Love, headed by Mr. Gilbert Gallio of Denmark, Mr. and Mrs. Ruben Jolo Liboon and family of USA, Marge Mugatar and Edwin Gustilo of Canada, Rizel Sermontafalia of Israel, S4 and More Fans Club and its officers and members headed by Alea Grace Cortuna of Singapore.
Ezekiel, nagpahibalo na nga matipon ang tanan nga inugtapog sa Babylonia dito sa Balaligyaan. Nabatian ko asawa ko. Nahanda ng tanan nato ni talon. Oo. Pila ka panig nga bayo. Isa kalulutuan sang pagkaon naton. Kag mga habol nga gamito naton kung gabi sa dalanon. Ang mga ginhatag sadto sang kaslon kita. Kag pila ka panig nga mga linukot nga tulunan. Gintingob ko sa isa ka binagtong. Dali na, asawa ko. Sang magatipo na ang tanan nga mga lalaki sa Balaligyaan, ginpahulat ang ila mga asawa kag kabataan sa gwa sang Jerusalem. Gingapos ang tanan nga mga lalaki agud indi makapalagyo. Palagtana sila tanan! Palagtana mga biyag! Palagtana! Palagtana mga biyag! Palagtana mga biyag! Nagtalalangis ang mga nagkalabilin sa Jerusalem tungod sang ila nasaksihan nga paglakat sang mga kalalakinan sa makitid nga dalanon sang Jerusalem pagwa. Initanan wala malipod kay Ezekiel sang ginatulog sila sa mga tao sa dalanon. Ang Jerusalem nahublasan sang mga mapuslanon nga mga kalalakinan. Nakita man ni Ezekiel ang mga tigulang na nga mga bihag nga inugtapok nga mahimo nga hindi na makaanto sa malawig nga pagpanglakaton padulong sa Babylonia. Tingadlaw sadto nga panahon kag tuman kainit sang adlaw. Mahinay ang pagpanglakaton tungod sang kalawig sang kubay sang mga bihag nga nagdangat sa 3 kamilya ang kalabaon. Natumbang isa sa likod ko. Buligan ko. Hoy! Babae na! Nadulaan sa pangalibutan ang isa nga ini. Bayae siya! Apang... Lasang pulig na makatag sa sinuman nga matumba o kung nadulaan sa pangalibutan sa dalanon eh. Sige! Tinog! Kanayon na ang pagkakat! Mahimo siya nga mapatay. Kag may masunod pagid nga magkalamatay. Madamo ang hindi makatakot sa pagpanglakatong ngayon eh. Ginahanot ang sinuman nga matumba kag pilit nga ginapatindog. Ito hindi na ako makagwanta. Nagapalintulong ang panulo ko. Ato, mahawan dito. Mapahuwayan ako. Ikaw ba? Tigog sa asawa ko. Ano ang kaiptangan mo? Lapyo ako. Apang maayo ang pangatyag ko. Ikaw? Kapoy ako katama. Kaginauhaw. Ari, gindalan ko ikaw sang tubig. Isandig sa sabak ko ang imo ulo kay painom ko ikaw.
Nakakita kami sang suba. Kagin paluto kami sang pagkaon sa mga soldado. Dalaan ko ikaw karon sa pagkaon. Hindi ako makakaon sa tuman nga kapoy. Kubalan ko ikaw sang kapos mo. Hindi pag itugot na kuhaon ang amon kapos. Nakita ko ang aton abya nga si Binaming dito sa Pangulihi. Kag daw hindi siya makapatugay. 4 ka tao nakita ko nga napatay karon nga adlaw. Isa man kababayang napatay. Mabugat ang mga dala niya. Apang nagbalibad siya nga buligan namon. May panahon pa. Magbalik ka sa Jerusalem. Hindi ka makaagwanta sa papalakaton nga ni asawa ko. Maupod ako sa imo, Ezekiel. Maupod ako kung diin ka man mapadulong. Ato, nagasugod na sa pagsiga ang mga babae. Maluto na kami sa pagkaon. Mabalik ako dito sa ila, Ezekiel. Magsalig ka sa Ginoo sa bug-os mo nga tagipusoon, kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kay tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton 3:5-6. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Tweety Bake Shop, Hilado Street, Bacolod City, with telephone number 708-2054. Managed by Grace Getchon. My Unique Eatery and Cocker's House, Poultry Feed Supply, Burgos Public Market, with telephone number 708-8827. Owned and managed by Annalyn Apoyon. JVC Hardware, San Genesio Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City, with mobile number 0930-583-3866. Managed by Jeddah Sihuko. Aerosky Travel Agency. Nagahatag sang manubo nga presyo sang tiket sang barko kag eroplano. Masaligan sang publiko. May sanga sa La Carlota City, Victoria City kag Cadiz City. May telephone numbers 735-1505. 717-8019 kag 720-7126. Owned and managed by Weng Ninolia Aquino and Meli Yap Lim. Mami G. De La Mar and family. Kagawad, Carlos Anhao and family, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kag Jalima Motor Parts Enterprises, Guanzon Street, Kabangkalan City. Kag Lima Motor Parts, Tan Lorenzo Street, owned and managed by Jenny and Roger Lima. Sang madason nga adlaw, nagpadayon sila sa pagpanglakaton. Ang 7 adlaw nagdangat sa mga binulan nga pagpanglakaton sa tunga sang mainit nga disyerto. Madamo ang nakapadugay apang madamo ang nagkalamatay. Tubtub nga nakadangat sila sa suba sang Ephrates. Tubtub sa ginharian sang Babilonia. Didto ang tagsa-tagsa nga mga gintapok kinpamangkot sang isa-isa. Sino ka? Sino ngalan sa imo asawa kag mga kabataan kag kundiin ka maghalin? Ako si Ezekiel, isa ka saserdote nga subong sa akong kabikahan sa itong panahon ni Haring David. Asawa ko lang ang kaupod ko kag wala sang anak. Wala ko sang dala magluwas sa amon jutay nga mga gamit. Isa ka saserdote. Hindi ba mo nga magpadayon diri ang inyo pagtuluhan?
Dito ka sa kubay nga ina, tungod may natigan na nga helikoton para sa isa ka subong mo. Kay balo ka magbasa kag magsulat? Ho. Mayo. Ang salaligan ko nagakinahanglan sang kabulig. Ihatag ato sa imo, apang kinahanglan nga masaligan ka. Kag kung madakpan ka nga mangawat, bisan isa lang kalamiga sa trigo. Sa iluhon ko ikaw sa mabugat nga helikoton sa mga kot-kot nga ililigan sa tubig. Ho. Malapit sa pangpang sang suba sang kebar, dito nahamtang ang puluyan ng Ezekiel. Nagpatindog ang mga Israel noon sang kaugalingon nila nga puluyan paagi sa mga balay nga ginhatag sa ila nga nahuman sa ginpakaging nga lunang. Isa sang mga kaupod nila nga panday, amo ang nagbulig sa ila sa paghimo sang mga kasangkapan kag kagamitan sa sulod sang balay. Kun adlaw masako si Ezekiel sa pagdayan sa mga talamnan, apang kun gabi nagasulat siya sa iya latok. Apang kun gabi gikan sa pagkaulipon, nanginhilway siya sa pagsimba sa Ginoo kag sa pagtatap sang iya katawhan. Nagakabalaka si Ezekiel sa kabataan nga nagadalagko nga hindi mahatagan sang pagtulunan na hanungod sa pagtuo sa Dios sang Israel. Apang tuman pagid ang pagkabalaka niya sa mga dalagko na nga nagapalayo sa Ginoo. Ang iban sa ila nagpalayo na sa Dios bisan sadtong wala pa malaglag sang Babilonia ang Jerusalem. Kag may katalagman pagid nga talikdan nila ang ila pagtuo. Nangin masulhay ang kahimtangan sang katawhan sa Babilonia labaw sang sa kasulhayan nga naagom nila sadtong didto pa sila sa Jerusalem. Ang mga lalaki nga may ihibalo sa paghikot ginabayaran sang maayo kag natukiban nila nga kung maglabi pagid sila kaukod sa ila pagpangabudlay, labi man nga nagatinad ang ila pagpangabuhi, tubtob ang iban sa ila nakapamakal na sang kaugalingon nga mga matahom nga puluyan. Ang kahangawa ni Ezekiel sa pagkalimot sang katawhan sa Dios nagadugang tungod pila na lang sa ila ang nagaukod sa pagsimba sa Dios. Nangamuyo si Ezekiel nga kabay pa nga ang Dios magtugot pagid sang pasensya sa mga nagtalikod sa iya, sanglit mahimo nga magbalik pa ini sa iya. Ang sabat sang Dios nag-abot sa indi kinaandan nga paagi. Ano pa rin napatyagan ko sa akong pagpangamuyo. Nagapaskog ang hangin, apang mapaang. Kag ang mga dahon sa kahoy, wala nagahulag. Matindog ako. Ginoo ko. Ano ini? Tama ka init kang makasinilaw ang silag sa adlaw. Ano palang nagkakatabo? Ano ina nakita ko sa kalangitan? Matinaw ang kalangitan apang may panganod nga nagapuron sa ibabaw sa ako na hamtangan. Ginoo ko, ano ina? Sa nagapuron nga panganod, may nagalusot nga makasinilaw nga kasanag. Tabunan ko sa akong palad ang akong mga mata. Makita ko sa giha sa akong mga tudlo ang kasilaw. Kag daw may makita ako nga hindi kinaandan nga mga sapat. Samtang nagapuron ang panganod, amat-awat nga nagaliwat ang dagway. Makita ko ang nawong sa isa ka tao. Nawong sa isa ka leon. Kag nagabaylo ang panganod sa nawong sa isa ka leon. Kag nagabaylo sa nawong sa baka kag nawong sa agila. Kag ang tag sa kasapatan
May apat ka mga pakpak. Kaya nagalutaw sa panganod. Kag sa ilakilid, may mga ariring. Kag kung maglakat ang apat ka sapat, nagalakat man ang ariring. Kag sa ibabaw sang ariring, nung may trono nga subong sang ang Ginoo, nagapungko dito. Kag tungal ang kasiga sini, kag kasubong sang isa ka balangaw. Anak sang tao, tindog ka kag magapamulong ako sa iyo. Anak sang tao, ginapadala ko ikaw sa katauhan sang Israel, sa mga punsod na mabinatuon na nagbato sa akon. Sila kadang ilang mga ginikanan naglali sa akong tugtog sining adlaw. Ang katawan ng pingasan kag matigas ang tagipusoon. Ginapadala ko ikaw sa ila, kag isiling mo sa ila. Amo ini ginasiling sang Ginoong Dios. Kag kung magpamati sila o kung hindi, magakilala sila nga may manalagna sa tunga nila. Kag ikaw, anak sang tao, dili maghadlok sa ila o kung maghadlok sa ila mga pulong. Bisan ang mga sapinit kag mga talungon yara sa imo, kag nagapuyo ka sa mga iwi-iwi. Dili ka maghadlok sa ila mga pulong kag magkangawa sa ila mga panulong. Upod man nga nagapamalantong sining Semana Santa, ang mga masunod. Mrs. Eufemia Habiliana and family of Talisay City, Attorney Mafiliendo Polvora and family, Bacolod City Assessor, Attorney Bimbo Lavides of Cabangcalan City Legal Office, Ray Maris Bread, Ascalon Street, Barangay 1, Victoria City. Ginapanagiyahan ni Mr. and Mrs. Hermenia Adano and family. Punong Barangay, Yogo Tirambolo. Upod si Mrs. Lina Tirambolo and family. Barangay 20, Victoria City. Fire Chief Inspector Poblio Boboy Plutenia. Lakipman ang Plutenia kag Doktora Families sa Barangay 8, Bacolod City. ATC Lending Corporation. Owned and managed by Mr. and Mrs. Ardoro Canillas, Cebuana Luilier. Punong Barangay, Rodel Evidente and family, Barangay Burgos, Cadiz City. Bacolod Executive Assistant to the Mayor, Mr. Moises de la Cruz and family. Abe Funeral Parlor, nahamtang sa Barangay 2, Bacolod City. Si Ezekiel nagapamati samtang nagapamulong ang Diyos sa iya nga nagaduko ang iya ulo. Nahibaluan niya nga ginpili siya sang Diyos nga isa ka manalagna kag nakatublag ini sang dako sa iya. Apang anak sang tao, pamati ang isiling ko sa imo. Dili ka magpabinatuon kaangay silang panimalay nga mabinatuon. Ngan ka ang imong bagba, kag kauma ang liyabag ko sa imo. Isa ka kamot ang nagapakita sa akon, kag may ginatunghol nga linukot. Anak sang tao, kauna ang makita mo, kauna ining linukot, kag lakat magpamulong sa panimalay sang Israel.
Katamis. Subong katamis ang dugos. Si Ezekiel hindi lang nga nagtuman sa ginpamulong sang Dios, kundi nagkabuhi gid siya suno sini. Sa iya pagluto sang pagkaon, sa iya pagtulong, ang tanan nga ini simbolo sang paandam sang Dios sa katawan. Kag isa ka adlaw, natingala ang tanan sang ginkagis ni Ezekiel ang iya bungot, kag ginalot ang iya buhok, kaginbutang ang iya buhok sa timbangan, kaginbahin-bahin sang tatlo. Ang isa ka bahin ginsunog, ang ikaduha nga bahin ginutod-utod sang mapino, kag ang ikatlo nga bahin ginpapalid niya sa hangin, kag ang pila ka nahot nga nabilin sa iya kamot gintago niya sa iya bayo. Ang anuman nga nakita ninyo, nga ginbuhat ko, amuman ang pagabuhaton sang Diyos sa inyo nga katawhan sang Israel. Ang isa kabahin, mapatay sa kalayo, kag gutom, kag piste. Ang isa pangid kabahin, mapatay sa espada sang ilang mga katawhan. Kag ang ikatlo kabahin, magalinapta sa diin ang pilasin ni sa ila, luwason sang Ginoo. Apang bisan pa, pinapagit sini sa ila ang magdula tungod nagsupak sila sa Ginoo. Kabuangan! Hindi pa ba tuman ang ginsilot sang Diyos? Nga silutan pa niya kita liwat? Matod na! Wala! Tuman ang silot sa aton! Kay ginpamulong sang Diyos, gali matuman! Kabuangan! Wala! Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Sa akon mga pinalangga ng mga kauturan diri sa syudad ng Bacolod, magpakamakod kita ang daton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, dinisi Brad Kataya, nagapakibuylog sa pagtapna ng krisis na ginaatubang sa akon tungsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya pa inyo. Hindi maluyag si Ezekiel nga malikaw lang sa silot, kundi luyag niya nga ang katawhan maghinulsol sa ila sala, kag magpanibag-o kag magbalik sa Dios. Apang wala mahangpi si Ezekiel sang katawhan nga nagtalikod sila sa iya. Liwat siya nga nakabati sang tingog sang Dios nga nagapahibalo nga kuhaon sini ang kabuhi sang iya asawa. Gani isa kaaga nabugtawan na lang ni Ezekiel nga patay na ang iya matahong kag palangka nga asawa. Nagtililipon ang mga katawhan sa puloy-an ni Ezekiel agud magkibuylog sa iya kalisod. Tungod si Ezekiel, nakabulig man sa ila sadtong malawig nila nga pagpanglakaton sa desyerto sang dal-o na sila sa Babilonia, kag luyag nila nga paagi sa ila pagpakigunong mahagan-hagan man ang kalisod sini.
Ipagpunggi ang imong luha, Ezekiel. Matuod man, Ezekiel. Ipautwas ang imong kalisod. Ang amon mga luha, makaupod sa luha mo. Nga ang magtangis ako. Tungod na dula ang ginhatag sang Diyos sa akon. Nadula ang paghigugma sang Diyos ang ginhatag sa inyo. Apang wala ka mo magluha. Oh, Jerusalem. Apang wala ko sa makita ang kalisod sa inyo. Di kami magahangop, Ezekiel. Ano ang ginasiling mo, Ezekiel? Hindi kami makahangop, Ezekiel. Kung amo, dapat ako magtangis bangod sa inyo. Nadula matuod ang Jerusalem. Pagkaligad sang napulo ka tuig nga gintapok ang mga kalalakinan sa Babilonya, nagribok si Haring Sidekias batok sa Babilonya. Gani ang Jerusalem liwat nga ginsalakay sa mga soldado ni Haring Nabucodonosor. Ang matahong nga templo ni Solomon kag ang palasyo ginguba sang kalayo kag ang kabugusan sang syudad nangin abo. Madamo nga kabuhi ang napapa sa espada sang mga kasoldadusan sa mga pagpamalatian kag peste, kag ang iban nga nabuhi gindalaman sa Babilonya agud itapok. Sa idalom sang gobernador nga si Hedelias, nga ginpili ni Haring Nabucodonosor, ang manalagna nga si Jeremias, ginbuyan sang pinunong hangaway nga si Nebuzaradan. Liwat nga nagbalik si Jeremias sa pagpangwali, kag indi nangin mahapos ato kay Jeremias, tungod matig-a ang katawhan kag wala na namati saya. Apang si Hedalia, ginpatay ni Ismael kag sang mga kaupod sini, kag nalagyo sila sa Ehipto dala sa Jeremias nga isa ka bihag, kag wala sang nabatian na tungod sa manalagna kag sa nangin kamatayon sini. Pabalik naman dito sa Babilonya, nakadangat ang mga hitabo sa ila, apang laglungo lang sila, kag nadula ang paglaom sa ila nga ang Jerusalem matukod liwat. Ang mga dumuluong amat-amat nga nagdamo sa Jerusalem. Sa panahon nga ini sang pagkaulipon kag kahuy-anan, ang espirituhanon nga pagkabuhi sang mga Israel noon nagaamat-amat kapugday. Wala sang mga pari, wala sang mga manalagna, kag ang templo ni Solomon narumpag na. Gani nangin mabudlay para sa mga pamatanon ang paghangup nga may Diyos nga nagabantay sa ila, kag malaka na lang sa mga katigulangan ang makatalupangod nga may isa ka duog nga ang Diyos masalapuan pa, kag inaamo ang ila mga tagipusoon. Gani sa kagabihon ang pila sa ila nga nagatuo pa, nagapanago sa ligwin nga duog kag didto ginatampad sa Dios ang ila mga tagipusoon, kag nagatangi sa tuman nga pagpangalisod sa ila pagpangantuhoy. Ginpautwas nila ang nadangtan sang Jerusalem, kag kun san-o ini matukod liwat, kag kun nga nga gintalikdan sila sang Dios. Ang amo nga pagpangamuyo nagagikan man sa tagipusoon ni Ezekiel. May bag-o nga kahangawa nga nagatubo sa iya tagipusoon, tungod sang tuman nga kabuganaan kag kadagayaan. Napatay si Haring Nabucodonosor kag nagbulos si Haring Ebilmerodakias, nga nabantugan sa kapintas, apang siya ang nagpagwa kay Haring Joaquin sa bilangguan. Hilway siya nga makahulag nga subong sang pagkahilway niya sa tunghari pa siya sa Huda. Subong man sini ang mga nagakahanabo sa iban nga mga Israel noon nga nagtinad ang pagpangabuhi didto sa Babilonya. Nadula ang ila handom nga magbalik sa Jerusalem kung madumduman nila ang kalalatan nga agumo nila sa dalanon, gani nga nagpamatod sila nga magpabilin. Apang si Ezekiel nagpamulong sa ila.
Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y